sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties sini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa ibang nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga buliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos sang ice Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuima. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kaganon, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Magasawa ako, nay? Kay sino? Sa babaye nga ang ngalan tsaka pamuno sa letra nga M. Litra nga M, nay? Oo, Juan. Siya nga kun gusto nga mapangasawa mo. Ang babaye nga ang iyang ngalan nagapamuno sa letra nga M. Sino nga babae na? Si Madang? Si Mitang? Si Mila? O si Matricia? Si Mitronia? Si Maria? Oo, siya ang gusto ko nga babae para sa imo. Oo. Hindi ko kay Maria, nay, ah. Hindi ka kay Maria, how? Malmala na siya. Ganit na siya. Ay, excuse me, no? Maduga pa, Kuya Juan. Ba? Maria? Ikaw? Oo, ako? Hindi ka gali sa akon kay man ganit na ako kag malana? Pwes, ibalik sa ako na ginhatag ko sa imo nga mga bayo, ha? Kag dason,
bayari ang tanan nga utang sa akon. Kag, uy, kalaba gali matod sang tinago mo, no? Pero daw breadstick man lang inagali ka dako. Kagbuas ha? Kuhaon ko ng baboy kung aging pasagod sa imo. Oh, Pedrito! Long time no see! But now see now. Mano ka? Ma-challenge ka naman? Ti oo eh. Kabalo ka naman sa muto ko ya, no retreat, no surrender. Amo ginabalang nabiliban ko sa imo, Pedrito mo? Wala ka kadudlaan? Bueno, sugura na naton ini. Mahapos lang ini, Pedrito. Ate, sige Mahapos mo ini nga sabton. Okay sugot ko tayo na. O sige na. Pagkatapos mo sang sex, ano ang ginhambal sang lovers? Kahapos Ano gani? ang masaming ihambal sa mga lovers amo ini. I love you. Sala. Ti ano man gali? Amo na gali ang hari o. Wow, kanamit. Sala manggiyapon. Hindi amo inang ginahambal nila, Pedrito. Abi paminsar sang mayo. Ayos to na. Wow, masabaw. Sala. Sala pagid ka kay Pas? Abi paminsar sang mayo. Ati, kahapdi. Sila manggihapon. Ayatis. Paminsar sang mayo. Ayos to na. May nadumduman ako. Amo na ang isiring niya, oh. Hindi pagbutunga. May ara pa ko. Sala ka manggihapon. Ampo na ko. Ano ginahambal ko matapos sila seksaw? Haka kay Pas? Ang ihambal nila amo ni ay. Ang trapo, dali. May kilala ko sina. Hindi blang amo na, Pedrito? Pwede ka naman. Halin na. Kay madamo pa ko ulubrahon. Sige na lang gani Da ka na lang ka kay Pas. Adios. Pirti naman ko sa bakiro nga to ba? Di sa city na ka-presidente ang nag-agi. Panguna paghihapon ako makabalo sa iya. Pero hindi bali Di kagid makadtuman. In the long run, Ukraine will win. Ari na ko sa balay ni Maring. Kag ining si Maring, may bata nga dalaga. Ang iya ngalan, si Lorena. Matahom ining si Lorena. Ano pa, daghan og nobyo. Ay, kag sinong makapakot? Basi kun may mabatian ako nga taghoy sa udtong adlaw.
Wala nga daan si Maring. Naagyan ko siya nga nagadbinggo. Kag uy, do sa ginhungod gid. May nakita ako nga bisikleta sa ugsaran. Uy hala, may bisita si Lorena. Lalaki. Oh hala, si Lorena ina. Do sa ginahapo siya. Ay hala, nakasugod na gali kun amo. Ben! Dasiga! Dasiga! Ah, si Ben gali ang ngalan sa lalaki. Ginpadasig pa niya. Ay ano, mahina magsikad. Ari na. Nga. Nga nagngangaman ko yaman. Ay, kasabad ginibala kay Lorena mo. Uy, hala. Naglinong haw. Anong natabo? Tapos nabala ang buksing? Anong pamatyag mo? Ayun ang akon hapo. Hapo? Amo ina nga daan ang bulong sang akon hapo, Ben. Bintulin. Uy, nahapo si Lorena. Kagang bulong, bintulin. Ay, mahalin na lang gani ako dire. Oh, makari ilinit gidoo ah. Class, pass your assignment. Yes, ma'am! Ma'am, si Pilimon wala sang assignment. Nga, wala ka assignment, Filimon? Kwan, ma'am? Nalipat ako. Pati ka na, ma'am. Nagampang na siya. Ano pa, wala siya sang assignment. Wala man siya nagabulig sa iya Iloy nga nagawra. Nga, wala ka nagabulig sa imo Iloy, Filimon? Makauluya, abi, ma'am. Ay nga mahuya ka. Di ko na kong nagawra siyang lubraw ni nanay. Si nanay mataksi, kundi makauluya. Gai ko man nga daw tamaran ko maglakat kay masugata ko gali si Buklan ho. Ara siya ho. Ay abaw, nagastanding collar pa. Daw sanggunero siya eh. Wah! Ang matukod kung nga nagastanding collar siya para matabunan ng iya bukol. Wah! Saan ko ba magtumbang ani mga buklan nga nga wala pilas man? Wah! Kabay pa nga makadasma! Agoy! Nakadasma ako! Uway!
nagalibak sa akon may barikos. Hoy, buklan! Ako na pabatian mo? Hoy, wala ko ya pilas, buklan! Ang akon pilas nagapali dayon! May ara ka pilas. Galing wala nagapali. Bastos! Same to you. Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson. Hey. Hoy, buklan! Kadamo na sang utang mo sa akon, ha? Kung mapuno na gani ako, kalison ko gidina. Anong ikalis mo ang barikos mo? Buklan mo eh! Barikoson mo eh! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Ngangakig ka naman, Tring-Tring. Nag-away kami sang akon miga day rusing ah. Nag-away ka mo? Ay nga anong sala mo? Wala day ah. Kagluyag ko lang yung abawion niyang ginsiling niya sa akon. Ote, ginbawi niya? Wala. Ha? Kagbangod sila day rusing. Hindi ko gid siya pagpatawaron. Tanawon ko lang kung makasaka siya sa langit. Anay ka, Tring-Tring. Ano ba lang sala sang amiga mo? Nasilingan niya ako, day. Nga badamo kuno ako sang pinalian sa batiis. Ha? Kagda nga maakig ka? Kay matuod man? Oh, madamo ka matuod sang pinalian sa batiis, oh? Ikaw gani, day. May batuan man. Ano nga batuan? Bato. Ano nga bato, Tring-Tring? Ginasiling lang na nga batuan. Para nga sosyal. Kay man, nagabato ka pirmi. Hala. Nagbato naman si Day Rusing. Nagbatuan naman siya. Day Rusing. Ay, kukwan. Inang joke ko lang na, day, Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Ang oras ay Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail.
Kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ahawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Amo na lang ang kakibot sang iloy ni Andy. Sang ginsugiran siya ni Donna sa natabo sa iya anak. Sa pihak nga bahin, ginpamatbatan na si Andy. Kag hindi iya inimabaton. Kag amo na lang ang pagwaras ni Andy kag nagasinggitan. Nga wala siya sang sala, kag gin-set up lang siya ni Frank. Diri sini nga bahin magapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Tatlo katawa nakakita sa akon. Nga ara ko sa akon auto. Ara ko sa akon sarakyan. Kamutanan, nagalawang bala ka mo. Nga isa ako ka small time. Businessman ako. Nagabayad ako sa akon tax. Kung nagabayad ka mo kung tani. Kung nagabayad ka mo sa barayran ninyo sa akon. Makasiring kung tani ka mo. Nga kilala ninyo si Andy Porras. Napikon ko na, Mr. Puras. Gusto na! Tapos na! Dalanan ninyo siya! May napulo ka ng kaminutos ng makita siya, ma'am. Salamat. Ato siya. Nagapungko siya sa hiligdaan niya. Kag nagapanampo ay. Andy? Andy? Duna? Duna? Andy? Duna, wala ko paghimuha ato. Wala. Gan-set up ako ni Frankie. Si Frankie kasi Waning Wilson. 18 katuig. 18 katuig ang ako nga-presyon sa prisuhan. Doon na rin buhaton ko. Ginpriso nila ako. Nagpaturon ko man nga mapatay si Wilson. Mabatyagan ko git ang pagsingkita niya sa kasakit. Nagbutig siya. Nagabutig siya. Nagapati ka sa akong doon na hindi bala. Mapatay ako diri sa sunod sa prisuhan doon na. Mapatay ako diri. Andy, mahimo ka nga makaapil. Circumstantial lang ang tanan. Mahimo ka nga makaapil kung makahibalo na kita sang tanan. Hindi ako pagbayang iduna. Hindi ako pagkapadugi diri kung makahibalo ako nga madula ka man sa akon. Yan ipangako mo. Ipangako sa akon doon nga ginahigugma mo ako.
Kag-ara ka na sa akong tupad. Luhi kung hindi ka madula sa akon. Nagasanig ka sa akon, di ba na? Magsanig ka. Agad magkapadahin ako nga mabuhi. Hindi ko ikaw pagbayaan, Andy. Kuhaon ka namon diri. Makapauli kita liwat. Once nga makaapil na kita. Duna. Time's up. Duna, promise me. Promise me, hindi mo ako pagbayaan. Never. Auntie, I love you. I love you very much. Ato na siya. Ano ba na nagkakatabo ngayon sa akon? Ano? Nasa mabuhag ako. Nasa mabuhag ako. Ikaw? 18 katuig, Puras. Magkita ay pakita sa pinakaadlaw, Frankie. Nagpangako ako sa akong kaugalingon. Nga makita ko ikaw sa tion nga marimit ka na sa bilibid. Nadakpan ko ginman ikaw, Puras. Pag hindi ko napagtugtan nga makabuhi. Ginapaimbestigar ko ang kabuhi mo. Ginasiguro ko nga may iban ka pa nga hold up nga ginbuhat. Kag kon makakita pagid ako sang madamo nga ebidensya, guyuron ko ikaw liwat sa korte. Isining mo kay Wilson nga makita ay pa kami. Malakat na ako. Ma-celebrate kami karon sa akong asawa. Nakaibalo ako nga ara ka sa maximum security. Kaupod sa mga piste diri sa kalibutan. Gani daw pareho lang nga ara kagihapon sa imo puluyan. Makita ay kita liwat, Puras. Gani halungi ang imo kaugalingon, ha? Kay samtang nagakaon ako kag nagainom, ikaw ang akong ginapaminsar. Kabay pa nga madunlan ka. Wala ako sang buhaton nga iban. Magluwas nga amon kasi na. Ano sa imo kung postahan ta? Bayayin ako diri, Frankie. Natapos lang ginhimo mo nga pag-insulto sa akon. Ari naman ako sa shower sa panalikuan ngayon. Kahig ko. Ang puti nga tiles nagduag itom na. Bagod nga wala inigilatinuan, kagilapabayan na lang. Piyungon ko na lang ang akong mga mata. Kagpaminsa ron, nga ato ako nakapaligo sa amon bathroom. Kapagkatapos, manaog ako sa idalom. Kag magkaon sa ginluto nga pamahaw ni Donna. Maniluan ay ako. Ang akong ngipon. Sipilyohan ko ini. Kag magwa diri. Ato sipilyo. Ginbilin ka ito sa tupad sa lalbabo. Ari, maripilyoan ay ako. Ano ato? May nabatyagan akong kasakit sa akong buli, ah. Alika, kuhan ko amay, nantaon ko. Ba? Dugo? May dugo akong narahikapan sa akong buli? Alika, talon ko ini sa espeyo. Ba? May pilas ako? Duha ka maragba ka mga pila sa akong buli. Pero, hindi. Ano ka, magwa ko dili. Ano na? Sino nang
markas na sa imo. Wala gani ako makahibalo eh. Paibaluwasin na si Juane nga wala sila maluyag nga ari ka diri. Luyag niya na batian ang gusto mo nga ihambal sa iya. Kung mo sila, mister, isiring mo kay Wilson nga wala ko mahadlok sa ahaw lang nga labaha nga gamito niya. Tungod ko ako sa iya, sa akon ko atuli o gingamit. Daw sa indigid mabato ni Andy ang iya nga nadangtan sa prisuhan. Kag isa ka adlaw sina, nakibot na lang si Andy nga may nagatulo nga dugo sa iya nga buli. Kag nadiskubrihan niya nga agi ini sang labaha sa pagpadayon ko pagid. Ang wala sang huya nga waning, nagapaandam siya sa akon. Kinahanglan nga makagwa na ako diri. Bagod ko makaabot sa diri, napiho ko. Mapatay ako diri. Mapatay ako. Ganit kinahanglan, makagwa na ako diri. Dali, sa diin na si Dona? Wala pa siya makaabot halin sa Carlat. Kamusta na siya, Dali? Medyo maayo na siya subong. Ang primero nga sentensya, ginbatsyagin niya sang labi. Kag sining ulihi, nag-ayo na siya. Nagatrabaho siya sa Carlat. Kada pakikita siya sa mga tinawo nga nagatrabaho sa building site. Ang tanan nga tao, may advice kay Andy. Nga pasundan lang siya. Amoy na siling ni Carol eh. Pero nakita ko nga maayo man siya sa iya trabaho. Anak ko si Andy. Apang hindi dapat si Dona sa iya. Pasundan lang si Dona. Samtang siya ato sa prisuhan. Nagsiling siya kay Mario nga hindi niya paghatagan si Dona sang tanan. Ang babae nga ina, isa kabuang kun si Andy ang hambalan. Kung matuod na wala sila sang sala, anong ginabuhat nila sa sulod sang prisuhan? Nagsulod bala ina sa pinsar mo, Dali? Ati Kwan, oo. Kung nakabati si Pabaros, sang aton nga ginahambalan nga ini, patod nga maakig siya. Pero wala na ako nagapati nga si Andy. Inosente parehos ang ginasiling niya. Sa sulod siyang isa katuig, kadako na sang nalambutan niya. Apang ang mga pulis. Wala sang mahimo, kay wala man sila sang makita ng ebidensya batok sa iya. Apang nabatsyagan ko, nga wala sang iba niya nakahibalo. Nasugiran na ako ni Dona, nga ang balay nga ini, ara sa iyang ngalan. Ang tanan, ara sa ngalan niya. Kag-amoy ng ginabuhat ni Andy. Ginahatagan si Dona sang papel. Kag ginapapirmahan sa iya. Nga kuno, amoy ng ginabuhat ni Andy. Kag siya, nagapirma lang. Ay, nakaibalo kita nga si Andy, may magsalom. Kag maglikaw, kung ano man ang ginabuhat niya. Kag amo ina ang ginabayaran niya subong. Oh, hello ma. Dona? Ano mga dala mo nga ina? Kwan, mga libro ini, halin sa Carlat. O sisaon ko ini, agad makahibalo ako sang puno kag punta sinitanan. Dali, hatagi ako sang kape, please. Ay, dali lang. Nawili na ako sang trabaho diri. Bisan sila, nagasalig na sa akon. Ginapabayaan na lang nila ako. Pero, sige lang. Makahibalogid ako sang trabaho nga ini. Kag si Carol, ato na sa ila balay.
Nagapanawag siya sa akon. Gani si Davy. Masako man sa palibot sang motor. Ma? Ato na sa prisuhan si Andy. Kag masugod na siya sa pag-apil pagkatapos ng 8 ka bulan. Kag nabatsyagan ko nga makagwa na siya, ma. Maayo naman kun amo. Dumasadya ka karon, Donna? May manami ba lang natabo sa construction site? May tayo nga ginpatigayon sa akon si Mario. Ang iyangalan, si Paddy Dunol. Maayos siya magtrabaho? Oh, kag hindi lang kay maayo siya magtrabaho. Maayo pa siya sa rubo-rubo. Rubo-rubo? Ano na? Amoy ng siling ni Mario. Kung sa aton pa, maayo siya mag-away. May inaway dito? Wala man. Apang sa nasiling ko na sa imo, kung may ritubado, masugid lang ako kay Paddy. Anong dagway ni Paddy? Daw higanti, nga dalag ko ang butkod kag batiis. Pangayaw lang ina siya. Ang atuod, amo pa lang ako makabati isang kasubong sang robo-robo. Amo matuod, dali. Wala magani ako makahibalo nga may tinaga nga pareho sina eh. Rubo-rubo? Diri ko hulaton si Mark Tribor. Kaginakulpaan ako. Apang natandaan kong ginsiling ni Mario kag Paddy nga akon buhaton sa amon site manager. Good morning, Donna. Oh, good morning, Mark. Sorry ha, medyo naulihi ako. Wala sang kaso. Bago mala ako mag-abot eh. Magpungko ka. Salamat. Good morning, boss. Good morning, Mrs. Donna. Sa banta ko, buwas na naton padayunon ang aton paghambalana ito na. Masugod na ang bricklayer. Kag mabot na ang platers. Kagambot kung ano pa ang masugid ko sa imo. Sa din makadto ang kwarta. Kag sino nga gago ang nag-order sang simento? Bilang ko si dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako diri. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin siyang nagligad. Nagpamatod ako na hindi na magpakasal kay Marisol. Tungod gin binag-binag ko na maayo lang siya sang buhi pa si mama. Apang sang mapatay si mama, kaginakinahanglan kong iya pag-unong. Wala siya sa akong tupad. Tungod nagapakuribong lang siya sa ila. Sa pagpadayon ko pagid, ay sala na iyato. Ang katahom na galipas na iya. Apang ang inyo kwarta, nagapadayon tubtob sa katapusan nga kaliwatan mo.
Te, 20 ka tuig subugod subong, makurinot naman na siya. Samtang ang kwarta mo iya, magapadayon kag magadako. Kay man, maayo magpalakat si papa mo sa negosyo nyo. Nalipat siguro si Mama Marisol nga may expiration na iya katahom, samtang ang kwarta mo iya wala. Wow! Wala ko maguna-una nga 2 ka botelya pa lang sang beer na ubos mo. Madalom ka na maghambal nung earning. Ay, hindi man to Pero matuod ang gana siling ko to. Tama ka baskog sa personalidad ni Mama Marisol. Kag amuin ang tipo sa babaye nga nagapang-under sa bana. Kag daw sa buhaton giniya ina sa imo to. Nakita mo man gali na, nong? Aba, oo to Makita gid nga nahadlo ka kay Mama Marisol. Ha? Amo managani kon nga ang malayo ang buot ni mama mo sa iya. Manahadlok sa gabasi kon andiron ka lang ni Mama Marisol. Karon lang ako makarealize nga kabudlay pakigbagayan ang isa ka babae nga natamaan kag gwapa. Pero mamangkot ako nung earning. Kontra gusto gid bala ni Mama si Marisol? Ay, susuot to. Hindi kasi manuyag si Mama Marisol siguro mapag-asawa mo. O galing, hindi man siya manuyag ang magpahilabot sa love life mo? Ay, to, naano ka? Nga ginatulok mo ako sa subong sina? Hubog na bala ako nung earning? Ha? Nakita ko naman ang babae nga to. Ha? Si Tuto bala Hindi bala ko to papakulbai ay? Abi mo na hadlok bala ko smurto. Uy, abi mo, hindi lang bala ko pagpahuga ka na hadlok bala ko sa murto. Ha? Kung hindi ka maguntat, bayaan ko ikaw dire. Sige ka. Ano ka pala nung earning? Kadako sa imo pang talawit ka. Abi, idugtog. Hindi ka magdasok sa akon. Nung, tilaway abi nga magbalikid sa likod mo. Tanawa kung makita mong isa ka babae nga nagabayo sang puti, kag nagapalapit sa imo. Ha? Nagtindog ka nung. Di ka makadto. Nagsiling ako sa imo nga magbalikid ka sa likod mo. Wala na siya, nagapalapit na sa imo. To nga aga ako gid matanaw. Hindi ka gani magtanaw to ako pa. Doon sa mapatay na ako sa kadok to. Nagkakunuhulog na ba ang tuhod ko? Ikaw na ba ang magbalikid to? Ikaw yaw ay kanadlok sa murtuhaw. Ako yung nadlok ko. Dara ka na. Kung ano yung makita mo, bahala ka na. Nung Erneng! Nung! Magbalik ka dire! Magbalik ka dire! Naglakat gid siya. Oh my God. Nakita ko siya. Si Danis. Kag nagapakadto si Sakon. Wala siya madula sa akong panulok. Basi unto para niya ako. Kagambalon. Anong pagpagigambal nga buhaton ko sa murto? Kalaing gid sa akong pamatyaga. Nagadako nga akong ulo. Kag nagatindog ang akong balahibo. Amay namon nga yarak sa langit. Pagdayawon ang imong ngalan. Are you okay? Aha? Tingog ni Danis? Ari si sakon tupad. Oh, Diyos ko. Ano blang sala nga nabuhat ko sa babae ngayon eh? Hey! Mr. Capistrano. Kung ano man ang mensahe nga gusto mo ipaabot, sa iba na lang buhata. Hey! Mr. Capistrano, ano nga mensaheng ginahambal mo man? Hubog ka na bala? Duha pa lang kabotilyang nainom mo. Aha? Ako ini, si Danis. Hindi ka magsiling nga nalimtan mo na ako. Kahapon lang ato Ako atong ginbuligan mo sa Memorial Park. Ikaw matuod. Ikaw matuod si Danis. Nadumduman ko na ikaw. Ikaw atong sa Memorial Park. Pasensya ka na, ha?
Kaiso galit isang inyo, Bel. Nahubog ako dayon. Okay ka lang? Sansano ka pa diri? Kaina na ako mag-abot diri. Ay, sa diin ka rin nagkadtong kaupod mo. Nakita ko siya nga nagadalagan palayo. Kinanglan siya nga mag-CR. Hindi siya gali makauyon sang kinilaw nga talaba eh. Ay, amo gali? Ay, nga ang ari ka diri, Danis. Hindi ka magsiling nga. Isa ka man sa beauty queen nga ari diri subong. Ako? Ay, hindi naman ako tipo nga pang beauty queen, no? Putot lang ako. 5 lang ang height ko. Wala sang kaso. Charming ka naman eh. Kag mabihag mo ang bisan sino nga lalaki diri sa planeta nga ginatawag Earth. Bulero ka man gali, Mr. Capistrano, no? Nakahibalo ako. Nga ari ka man diri para nga bisitahon ang fiancé mo. Tapos, nagsiling ka pa nga matahom ako? Dumapati na ako sa imo ba? Ikaw, nagbakasyon man dire? No! Kami ang tag-iya sang resort nga ini. Ha? Kamu ang tag-iya? Abi ko, kalag ni Danis ang nagapakita sa akon. Apang sang mag-abot ang iya kamot sa abaga ko, dito ko narealisar nga buhi gali si Danis kag indi kalag. Sa pagpadayon ko pagin. Taga diri ka gali? Kamusta galing biyahe mo kahapon? Wala ko matulugan sa pagpaminsar sa imo. Ang dumdum ko kung naaksidente ka na eh. Ha? Nga nga nakasiling ka nga na-aksidente ako. Nadamgo ko ikaw kagabi. Kaupod mo nga ako niloy. Pareho ang inyo bayo, puti. Kag ang dumdum ko, kung may malaing nga natabo sa imo. Kaya patay na si mama mo. Siguro, hindi ko mapatawad ang kaugalingon ko kung may malaing nga natabo sa imo. Bangod gintugtan ko ikaw nga maghalin nga hindi pa maayong imo kondisyon. Wow, ha? Thank you gid sa pagulikid mo sa akon, ha? Ha? Mr. Capistrano? Ay, oo gali. Nakabasa ako sang parte sa inyo ni Marisol kaina sang aga. Nang parte sa inyo kasal? Nga madayo na gid kuno sa madason nga bulan? Amo ba na inang rason kung nga ang ari ka diri subong? Amo gali kung nga ginapressure ako ni Marisol. Nagpa-interview na gali siya nga madayo na nga mon kasal. Hindi ka mag-inom diri nga nagaisahanon. Opdan ko ikaw. Hindi na. May kaupod ako. Naglain lang iyat yan. Yani nagkadto siya sa may CR. Tubtub san o ka diri? Ha, Mr. Capistrano? Hasta buwas. Pwede man ako nga maka-extend kung gusto ko. Amo bala? Amon ang resort nga ini. Gani, gusto ko nga magtiner sang madugay ang amon guest diri. Danis, pwede makapangayo sang pabor? Pwede, kid. Pwede ba lang tawagon mo na lang ako nga, Nis? Tungod pamatya ko, nagatigo lang ako kung tawagon mo nga Mr. Capistrano eh. Aba, oo Customer is always right. Lain ka na sa kahapon. Mapagsi ka na kag palalahog pa. Nasyak lang ako kahapon. Kay abi ko, rapist ka abi mo. Nga, arabla sa itsura kong pagka-rapist? Wala ko man makita ina. Kag wala ko makita sang maayong imo na wong. Ano pa, nagsinggit ako. Kagwapo abi sa imo mo. Kag nakilala ko ikaw.
Ikaw ang nakakuha sang kasing-kasing sang isa ka beauty queen. Kag nakahibalo ako nga hindi ka man basta-basta. Sa panulok mo, swerte gid ako para kay Marisol? Well, kung sa bagay, hindi man ina madala sa pulos pagwapa lang. Amo man inang siling sa nga akong driver kay ina. Pero, seryoso nga paghambalan ay gwapo gid bala ako? Aba, oo, no? Pero nakahibalo naman ang tanan nga hindi ka na pwede. Bangod may isa ka na ka-beauty queen. Dahil ka gali nag-star. Ah, dira, oh. Nakita mo balang balay nga ina, oh? Atong sa punta. Dira ako nag-star, kag kaupod ko ang akon iloy kag mga utod. Dira ka gali nag-star? Pwede ko bala ikaw nga pamasyaran dira? Aba, sure. Kung gusto mo, dito ka na lang magpamahaw sa balay. Ah, okay. Pwede man. Ate, sige Mahalin na ako kay may bisita ka na. Si Marisol, nagapakadto gali diri. Nalipat ako nga may dinner date kami. Sige. Mahalin na ako. Kay nakahibalo ako nga may hambalan ka mo. Kag kinahanglan ninyong privacy. May privacy pa bala ako, oh? Wala ako sang mahimo. Public figure ang fiancé mo. Kag mabudlayan ka nga makuha ang privacy ko. May beauty queen ka na. Nga pareho kay Miss Marisol. Sige amo na ako. Sige. Ato na siya. Sugataon ko si Marisol. Katahom gid sa iya. Hindi ako matingala kung nga ang madamo sang lalaki nga nagasunod-sunod sa iya. Bisan diin siya magkadto. May nagsiling sa akon nga may artikol kuno nga nagduwa kay na sa pamantalaan parte sa aton kasal. Kag sunod sa mong artikulo, naghambal ka nga madayon ng aton kasal sa madason nga bulan. Kay kun hindi, it's now or never. Inabalang rason kung nga nagpamilit ka nga makasal kita sa madason nga bulan? No. May gusto lang ako nga pamatud-an. Pamatud-an nga no? Naginahigugma mo ako. Hindi ka magsiling nga wala ko pa mapamatud-an sa imo ginahigugma ko ikaw. Sa tanan nga tion, ginpamatud-an ko sa imo nga ginahigugma ko ikaw, Marisol. Hindi pa to man ang pamatod nga ginasiling mo, Nes. Sa pamatsyag ko, ginabaliwala mo na ako. Ikaw? Nabaliwala ko? Ang tanan nga gusto mo ginasunod ko. Bangod hindi ako maluyag, nga madula ka sakon. Apang sa tiyon nga ini, nagapangabay ako sa imo. Bangod napatay si Mama, kag wala pa kami makarecover ni Papa, sa inali nga pagkadula ni Mama. Nakahibalo ka kung ano si Mama sa amon kabuhi. Nagapangabay lang ako sa imo. Ipaisol ang aton kasal. Ina lang. Mabudlay bala inahangpon? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes. Bacolod, Philippines Standard Time, 13 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, Negros Occidental, sudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Miyerkules sa Petsa 7 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sa nga Christmas countdown, may 109 dias na lang kita ang nabilin na antes magabot ang adlaw sang Pasko. Sa aton sa nga mga headlines, Provincial Energy Consultants sa Negros Occidental nagpanugyan nga maghimo sang paagi agon makatipid bagod nagasaka o kon magasaka pagid ang presyo sa mga balaklon sa masunod nga mga binunan. Councilor Vladimir Gonzales nagpanindugan nga hindi na kinahanglan magkuha sa resolution of no objection nagikan sa barangay bangod hindi reclamation ang ginpaubra kundi recovery activity sa iya propiedad. Application para sa environment enhancement sa property protection ni Councilor Vladimir Gonzales aprobado sa Environmental Monitoring Enforcement Division sa Environment Management Bureau o kon EMB. Isa ka ginaligar katapo sa New People's Army patay sa engkwentro sa sitio Manlibod, Barangay Trinidad, Gihulngan, Negros Oriental, kaina sang aga. Sospetsado sa paglutang patay sa barker sa Barago nagapanginwala nga may kaangtanan ini sa krimen. Kagkaroon mga kabombo, ito nagta sa detalye, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, ginalantaw sa Provincial Energy Consultants sa Negros Occidental nga kinahanglan nga magpangita sa paagi sa labing madali nga panahon ang Pilipinas para sa transition sa energy source nagikan sa paggamit sang coal padulong sa renewable energy bangod tumana kamahalang presyo sa karon kag mahimo nga magasaka pagid sa masunod nga binulan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Rafael Coscaluela, maayo man nga mayara sang naplastar si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maghatag sang coal supply para sa enerhiya sa Pilipinas kadungan sa state visit sini sa pungsod Indonesia apang wala man ginplastar ang presyo sa niya. Sunod kay Coscaluela, ang problema sa Pilipinas ang over-dependence sa imported coal gani dapat nga mangita na sa pagi ang pungsod sa energy source transition na meraman sang coal-fired power plant sa probinsya sa Antique nga mahimo kuan sang Pilipinas apang hindi ini mahimo nga 100% sang supply ang makuha diri bangod mahigko ini kumparar sa import nga supply sang coal. Sunod diri ang mga researchers sa probinsya sa Negros Occidental mayra sang ginapregayon para sa madasig nga pamaagi sa transition sa energy source sa renewable energy. Gipagman sa Provincial Energy Consultant sa Negros Occidental nga maswerte sa karon ang Negros Island bagod madamo na sang renewable energy source kangay sang solar, biomass, geothermal kag nagasugod naman ang pagtukod sang hydroelectric power plant. Sunod pa kay Coscaluela bagod sa mataas nga presyo sang coal nagasaka man ang presyo sang kuryente. Sunod diri ang masubo nga nagakatabo sa karon amo nga ginabasol sa konsumidor ang electric cooperative sa mataas nga presyo sang kuryente apang dapat man may bulaan sa mga consumers nga ang balayran ang ginahatag lamang sang power supplier kag ang pagmahal gintugas sang coal nga ginagamit na nga energy source. Wala man nakita sa Provincial Energy Consultant sang Negros Occidental ang pagdubo sang coal sa karon. Problema ta, over-dependent kita sa imported coal kung mag-short ang supply, wala kita may minimum. So we will have to explore other possibilities. Upod na nanda ang crudo, oil-fired, pero amo man yapon ang problema, presyo, pwede man kataas. In a sense, Bombo Erlin, swerte pagani kita diri sa Negros Island kay madamo kita iyan napatukod ng mga renewable energy projects. Si Rafael Lito Coscaluela, Provincial Energy Consultant sa Negros Occidental.
Samtang nagpanugya ng Provincial Energy Consultant sang Negros Occidental nga maghimo sang paagi, agud nga makatipid bangod magasaka pagid ang presyo sa mga balaklon sa masunod nga binulan kadungan sa mga krisis nga nagakatabo sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Rafael Coscoluela, nagabatsyag sang dutay nga kaayuhan sa karon ang mga nagabaton sang remittances nagikan sa overseas Filipino workers bangod sa manubo ang value sang peso batok sa dolyar, apang indi man ini maayo bangod tuman man kamahal ang mga balaklon sa Pilipinas. Suno kay Coscoluela, naluoy na ini kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod sa masobra duha ka bulan nga nagapungko ini bilang presidente. Madamo na sang problema ginapangatubang sang Pilipinas kung sa diin indi may baluan, kung sa diin na magsugod sa paghimo sang solusyon. Nagapanawagan man ini nga sa karon sa tion kinahanglan nga magkinot bangod magasaka pagid ang presyo sang balaklon sa masunod nga inadlaw, kag dapat unahon lang anay ang mga kinahanglanon. Nagpanugyan man ini nga dapat himuon man ang ikasara ang agod nga mabuligan ang gobyerno nga makalampuwas sa ginapangatubang nga problema. Masaka presyo sang tanan nga butang tungod sa krisis sa bilog nga kalibutan, no? Oil crisis, fuel crisis, ang fertilizer crisis, rice crisis, sugar crisis, tanan na lang ni amat-amat na kita guro preparar kung may ara kita panunot pasubok, hindi kita anay magwaldas gasto. Nabatean liwat si Rafael Coscoluela, ang Provincial Energy Consultant sang Negros Occidental. Nagpanindugan si Councilor Vladimir Gonzales nga hindi na kinahanglan nga magkuha sa resolution of no objection o kontrono nagikan sa barangay bagod hindi reclamation ang ginapaobra sa baylo. Isa ini ka-recovery activity sa iya propiedad sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Bacolod City nga ginab-ab sang tubig dagat. Sa tabi sang Pobrado Bacolod kay Councilor Vladimir Gonzales ganpayag sini nga mera siya sang permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources, City Engineers Office kag City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagpanindugan man ang nga pribado ini nga propiedad kag sila ang may kinamatarong sa kuno naman ang luyag nilang himuon diri. Dugang pa ni Gonzales nga mahimo pa sa kansi sang kaso si punong barangay Ricky Mijares nga usurpation of real property or real estate property bangod nga ginapamatukan o kung ginpatampukan niya ina ini nga wala naglisensya sa natungdan. Nagapati man ang konsehal nga ginapolitika siya ni Mijares bangod nga sunod diri may iban pa nga matawo nga nagapregan sa reclamation project sa Banago nga wala man may ginpakita nga mga permits. At for the recovery of a simple embankment, we do not need a RONO sa tutod lang, no? The reason why, nag-secure kita sang permit sa DNR and we also secured a certification from the office of the DRRMO signifying no objection. We also secured the opinion sang City Engineers Office na wala impediment ang nga ginaobra sang simple recovery of our private property. Si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales. Ginathag man ni Councilor Vladimir Gonzales nga may lain naman ining application para sa permits nga patigayunon sini nga reclamation sa Barangay Banago, Bacolod City. Suno kay Gonzales ang gin-issue nga resolution of no objection o konrono sang sangguniang panglungsod ang para sa reclamation project sini nga patigayunon. Suno kay Gonzales ang ginaplano sini nga reclamation project ang wala kay labtanan sa iya nga private property nga gina-recover sa karon. Ginpahayag man sini nga wala na sang rono nagikan sa barangay sa patigayunon nga reclamation project bangod ang sangguniang panglungsod ang nag-issue sini. Sa karon wala pa maumpisahan ang nasambit nga proyekto bangod wala pa sila nakabaton sang formal acceptance sa proposed project kag madugay pa ang proseso sini antes makakuha sang approval nagikan sa Philippine Reclamation Authority. Aminado man ang konsehal nga duha ka butang ang mahimo matabo, maaprobahan o kun hindi pag-aprobahan ang proposed reclamation project. Ang ginatungod niya na, ang ginareklamo niya na amon ng aton nga private property diri sa Purok Bayanihan. Purok Bayanihan. Okay, duha na kabutang, no? Ang RONO nga we secured from the City Council several weeks ago pertains to the proposed reclamation and port development. Nabatean liwat si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales. Ginkonfirmar sang pinuno sa Environmental Monitoring Enforcement Division sa Environment Management Bureau nga may ginaprubahan ining application para sa Environment Enhancement
para sa Property Protection ni Councilor Vladimir Gonzales. Sa TV sa Bomba Radio Bacolod kay Vicente Los Bañez, gin-grant sang opisina sini ang application ni Gonzales bagod isa lamang ini ka environmental enhancement o kon pagbutang sang pika-pika. Suno kay Los Bañez nga kasubong sini nga proyekto hindi na kinahanglan pa ang Environmental Compliance Certificate o kon ang ECC. Sunod rin may patigonon sila subong nga hapon sa inspeksyon kag kun makita nga naglapas si Gonzales sang gin-applyan nga permit, mahimo siya papanugan sang notice of violation kag magabayad sang multa nga 50,000 pesos. Suno kay Los Bañez lain naman nga permit sang kinahanglan sa tion nga magaparegon sa reclamation project. Bayara siya nga application no pag-grant ini sa sang amon nga opisina. Ang iya sining ang gin-applyan is only ang enhanced no environmental butang balon kung environmental enhanced daw pan lang ni siya no daw pika-pika limbawa or dike no nga proteksyonan ang iyang property. Si Vicente Los Bañez ang pinuno sa Environmental Monitoring Enforcement Division sa Environment Management Bureau. Patay ang isa kawala pa makilalaan nga ginaligar miyembro sa New People's Army sa nagluntad nga engkwentro sa sitio Mandibod, Barangay Trinidad, Syudad sang Gihulngan sa Negros Oriental, Kaina sang aga. Santo sa report sang 62nd Infantry Battalion, nagpatigayon sila sang operasyon matapos nakabaton sang impormasyon nga may grupo sang ginaligar mga rebelde nga nagapangwarta sa nasambit nga lugar. Nagresulta ang operasyon sa engkwentro sa tunga sa mga katapo sang 62nd IB kag 8 ka ginaligar rebelde nga ginapatian nakaengkwentro man sa mga soldado sang Agosto 16 kag 17 sa sitio Kambairan sa nasambit nga barangay. Naglawig ang engkwentro sa 5 ka minutos kung sa diin napatay ang isa kawala pa makilalaan nga rebelde kag nakumpiskar ang isa ka caliber 45 nga armas lutha nga may mga bala sa nga caliber 38 nga revolver kag iban pa nga personal nga kagamitan. Samtang wala naman sang nahalitan sa mga katapo sang militar. Ginkalipay sang pamunuan sa Police Region Office 6 matapos nga nagdubo ang crime incident sa regiyon sa urang nga 8 ka bulan sa tuig 2022. Santo sa record sang Police Region Office 6, ang crime incident sa regiyon ang nagdubo sang 11.9% o kon 839 ka insidente sa unang nga 8 ka bulan subong nga tuig ikumparar sa pareho nga period sang 2021. Nagikan sa 7,924 ka mga kaso nga record sa tiligdan nga tuig, ining nagdubo sang 7,045 subong nga tuig. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang PRO6 ang tanan nga probinsya kag syudad ang nagpakita sang pagnubo sang kriminalidad magluwas na lang sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Iloilo City ang may pinakamataas nga pagdubo sa crime rate nga nagdangat sa 33.1% kon 478 ka mga kaso nagikan sa 1,444 sang 2021 nagnubo sang 966. Ginsundan sang Iloilo Province nga may pagdubo sa 16.67% o kon 312 ka kaso nagikan sa 1,871 sang 2021 kung sa diin nangin 1,559 na lang. Gimaras nga may ara sa pagdubo sang 10.22%, Kapis nga nag-record sa pagdubo sang 9.5%. Kag subong man ang Antique may pagdubo sa 3.21%, kag samtang Negros Occidental man nakarecord sa pagsaka sa crime rate sang 81 ka kaso kon 4.34% nga pagsaka nagikan sa 1,866 sang 2021 kag saka sa 1,947 subong nga tuig. Ang Peace and Order Index ang nagakategorize sa crime incidents nga nagapakita sa batuod nga kondisyon sang kriminalidad kag sitwasyon sang peace and order sa komunidad. Ini ginakipan sa kabugusan nga index kag non-index crimes. Suno kay Solis, gidayon naman ni Police Brigadier General Leo M. Francisco, Police Regional Office Director ang tanan nga unit commanders kag tanan nga personnel sa rehiyon sa pagtinguha nga mapanubo ang crime incidents sa Western Visayas o kon sa Region 6. Gina-congratulate din niya ang mga unit commanders naton sa tagang nila mga personnel sa bilog ng Western Visayas sa ilang collective effort sa panubo sang crime incidents naton diri sa Western Visayas sa pinakauna nga 8 ka bulan sa tuig. Hambal niya diri padayonon ang mga strategy ang aton mga kapulisan when it terms to crime prevention and crime solution and mag-conduct sang regular evaluation para ma-review ang mga approaches
Si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Kag sa katapusan nga balita, ginpanginwala sang sospesado sa pagluthang patay sa barker sa sulod sang computer shop sa Purok Langis, Barangay Banago, Bacolod City sang Hunyo 17 sang gabi nga ini ang nagpatay sa biktima. Madumduman nga ginkilala ang biktima kay Brian Garrido, residente sang Silay City, apang ini ang nag-arkila sang puloy-an sa Purok Sireza, Barangay 3, Syudad sang Bacolod. Nagahampang sang computer si Garrido sa computer shop ni Nilda de Ramos, sang ini ang ginpalapitan sang sospetsado kag ginluthang sa ulo. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ramos Trabucon, hindi sini mabaton nga siya ang ginpasibangdan nga siya ang nagpatay kay Garrido. Suno kay Trabucon, wala siya sa lugar sang ginluthang patay si Garrido. Kilala man sini ang biktima bangod adlaw-adlaw nga nagapadulong sa ila balay kag didto na lang nagakatulugan. Suno diri ang biktima nga nagabaligya sang utan kag masamiman nga nagahampang sang computer games. Ginkumpirmar man sini nga si Garrido ang kaupod man sini nga nagagamit sang illegal nga droga. Kilala man sini ang tawo nga may kimuan sa pagpatay sa biktima apang wala sini gintuad kung sino. Ginpahayag man sini nga nakaagi naman ini priso apang madugay naman ini nga nakagwa. Pwede ko na pagkatabo mo, kasi bang gana ko na mo. Kilala ko siya. Eh, dyan siya ka, ano nga, sinula, ako naging nakatuan nila mo. Ano nga nakatamay-tambay dito sa samon. Dyan nakakantuan sa samon. Kaya, ano ligyautan na. Pwede ko na siya, araw ko sa guway, ma'am. Araw ko sa guway, pwede ko siya komiterat. Hindi mo baton mo. Baton nga ba, si bang dan ka ba nang hindi mo ba, ano? Nabatian siya Ramos Trabucon ang nadakpan nga sospetsado nga nagpatay kay Brian Garrido. Mga kabombo, antes pa kita magtako pato na panabalikan nato sa ring mga headlines. Provincial Energy Consultants sa Negros Occidental nagpanugyan nga maghimo sang paagi agud makatipid bangod magasaka pagid ang presyo sa mabalaklon sa masunod nga binulan. Councilor Vladimir Gonzales nagpanindugan nga hindi na kinahanglan magkuha sang resolution of no objection nagikan sa barangay bangod hindi reclamation ang ginpaubra kundi recovery activity sa iya propiedad. Application para sa environment enhancement sa property protection ni Councilor Gonzales aprobado sa Environmental Monitoring Enforcement Division sa Environmental Management Bureau. Isa ka ginaligar katapo sa New People's Army patay sa engkwentro sa sitio Manlibod, Barangay Trinidad, Gilhulngan, Negros Oriental, Kaina, sang aga. Sospetsado sa paglutang patay sa barker sa Banago nagapanginwala nga may kaangtanan ini sa krimen. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Miyerkules pet sa 7 sabay sa bulan sa Setyembre 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag sa aton sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring Christmas Countdown, 109 días na lang nabilin Pasko na. Kag sa aton nga Bombo News Analysis, gaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may Tiguro Balay Mo. Sang halos tanan, makaangkon sang kaugalingon nga puluyan, ilabi na sa mga gindingutan sang kapalaran, wala sang permanente nga palamugnan. Mga informal settlers kung sila ang pagatawgon, remedyo general para makakaon, sa gamay nga kinitaan, kabudlay paiguon, gani handom, mabudlay labuton. Tubtub nga sila ang nag-angkon sang paglaom, may tawo nagpasalig siya magadala sang solusyon, balay mo iya pagasabton, nagatag kalipay sa mga tagipusoon. Kag nag-abot ang tion, nga pangako iya tumanon. Gani madamo nga mga puluyan ang iya nga pagapatindugon. Ugaling langin mabudlay sa gyapon nga maangkon. Kaya ang bili masyado kabugat pasanon. Sinuayahan nga mga remedyo general ang makasarang. Sa presyo nga masyado kakahang. Gobyerno nag-aprobar man sa plano. Amo na bala ini ang ginatawag nga pagbago. Balay mo sabat ko. Apang ang balayran magagikan sa imo. Dako nga pasalamat kay ako nakanegosyo sa ganansya magadaog ako. Ang ini nga pangunahuna nga pananawa naging padala ni Marianito Bailon sa Barangay Bata, Bacolod City.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? The Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa hapon. Welcome kayo na balagad siyempre tuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules edition siyempre tuntunan pet sa 7 sa bulan niya sa Setyembre. Kamusta na mga sukay natin, matagpalamatin natin, welcome na. Mga kabombo natin sa kabugusang kasunod sa Bacolod, mga sukay natin sa mga banwa kasunod sa kabugusan sa aton sininga probinsya. Of course, sa mga nakatuktok na karoon live sa aton sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, din mga bayan sa Pilipinas, din mga bayan sa kalibutan, ilan na makita ng batay natin po palagad sining hapon, inyo platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon niya tagsa dari kapon, Bombo Dennis Rubica. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig sa ato mga nadlaw, kadasig sa ato na tiyempo, 109 días na nabilin, magabot ng adlaw sang Paskwa. Of course, sa aton mga panglongdilan sa ato na mga nagapaunang babalita lokal, sini nga po palagad siya pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Suspect sa pagpatay sa kaminoridad nga rugby boy sa siyudad sa Bacolod ang nadakpan na. Samtang sa aton sini mga nagapaunang mabalita sa palibot niya sa pungsod Interagency Task Force on COVID-19 o kung ining IETF nagpahayag ngayon na karong ginarekomendar ang hindi paggamit ako non-mandatory nga pagsoksok sang face mask sa mga open spaces. Samtang Pilipinas kag Singapore nag-reaffirm sa ila siniya nga pag-off the night kon kooperasyon para sa peace and stability so man freedom of voyage o kon freedom of navigation sa South China Sea. Kag sa balita natin yung gikan sa luwas, 12 patay sa masunog isa ka karaoke bar dito iya sa Pungsod, Vietnam. Sa mga balita nga ito ni May balita nga ito kabatamod, balita kay Bolon sining hapon, pag pangalagad siya pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time na ito report ni Bombo Cherry Santillan ining pagkadakop na sa suspect na nung dumanyo sa ligan nga bulan sa Hunyo at ang isabla kami ng edad nga rugby boy nga natiruan dira sa isa ka mall sa may area sa Barangay Singkang nga gintiro sang ginatudlo kasubong yung mga kanong rugby boy nga napatay ng edad so sa ginapatigayon nga investigasyon kag pag-file sing kaso ang natudlo nga suspect na tigayon nga madakpan dito iya sa may banwa sang Murcia. Si Bombo Cherry Santillan may pakigangot sa hepe sa Police Station number 8 na kung sa diin natabo ang area sa diin natabo iya nasabit nga kaso. Aring mga detalyes ni balita kag iban pa kang balita ni Madolo ni Bombo Cherry Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon. Live kita diri karon sa Dalan Lacson. Kung sa diin manami nakagmatauhay na ang syempo, Bombo Dennis, no? Kag makita naton ang dalan trapiko, slow to moderate, mapa norte man o kon mapa sur, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, no, gina-schedule na ang
pag-remit sang isa ka most wanted person sang Station 8 nga suspect sa pagtero patay sa ginailigar rugby boy padulong BGMP, Bombo Dennis. So madumduman naton, Bombo Dennis, nga si Jario de la Cruz alias Jongjong, 21 anyos, residente sang Puro Kaingin, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod, nga nangin responsable ini sa pagtiro patay sa 17 anyos nga biktima bangod sa rason sa pag-ilinaway lamang batok sa rugby. Kagsuno sa interview naton kay Police Major Jury Puerto, hindi na ini minor de edad, kagyara na ini sa kustudiya nila subong sa Station 8 matapos ini nag-coordinate sa ila ang Morsha PNP bato kay De La Cruz kung sa diin ini siya nadakpan kahapon. Naaresto ini sang Morsha PNP ang suspitsado bangot sa pagpangawat. Amo ina nga gitsekyar ini nila ang kung may iban pa ini nga kaso. Amo ina nahibaluan nila nga nagwa nga ini may kaso o kung may warrant of arrest na na-issue sa suspitsado batok sa homicide, Bombo Dennis. Yes, Yari pa matian naton ang panayam gikan kay Police Major Jury Puerto. Ma'am, nadakpan tani ang suspekta sa pagpatay do sa rugby boy sa may Tubag Quezano sang June pa ni natabo. So September 5 nagkuha ang warrant pos kahapon na nakuha sa Morsha. Bali ang Morsha PNP nagkuhan sa aton, nag-inform na may ano sila, amo ni si Jared. Amo nga ginkwento siya nga most wanted natin dito sa Station 8. Amo nang nagkadtong tropa ta sa para i-serve ning warrant kay Jared. Nadakpan gini siya kay do madinimo sa problema to sa area. So amo na gin-verify kamo na nga may warrant siya, pending warrant sa homicide case niya sa rugby boy na ginpatay sa Tubag. May problema yata do may kawatan siya. Amo na gin-verify nga may pending case na kuan namon sa Station 8 nga may warrant ni siya. Para sa busa station sa custodial facility sa Station 8. Para sa busa aton ti gawrata sang commitment order ya kay ti nadakpan ni siya gintito ng warrant niya sa tapos i-schedule ni siya para i-remit sa sa BGMP. Homicide na may bill recommended nga 120,000. So ang hambal nila ni isang isang giligad pag may krimen minor de edad. Pero kahapon in-interview ko siya, 21 naman siya kuno. So kasi wala man sa na produce nga nga birth certificate. So gina-assume ta na siya nga legal age na. Sa to ma'am kay ti ginsuguin ni ang rugby boy nga mabakal rugby. So ato nga gabi ginpangita ang rugby wala matag. Nagtapungulay ni sila nga duwa sang victim ta. Wala sa mahimo sa tapungulay nagpuli siya ka magbuwa sang pinggan. Pagbalik ya gintiro yan na ni ang victim ta. So amon ang may witness man tapos kin-file tang kaso amon ni nagwa ang warrant sang September 5. Karon sir, wala yaman gina-deny ang iya nga ginhimo. Yes ma'am. Aminado man siya ginimo ya. Bombo Cherry, no? Though, at least ining pagpatay sa minulidad nga rugby boy, at least matagaan man sa konstisya, no? Kahit ko na may na-file ang kaso, nagwang warrant sa September 5, doon ka nasig lang, no? Doon ka namin man follow up si Police Major Jury Puerto, doon duman yung kaso, itong masakit ba sa Gardenville. Kaya dasig lang man masulbar ang kaso, tiniho, ang pagpatay sa rugby boy na tabos ang June, na-file ang kaso, identifying suspect, nagwa ang warrant sang sinilang September 5. Yes, Bombo Dennis. Bombo Cherry, sa muning gindakop sa bagod may warrant sa kaso ng pagpatay sa sining rugby boy sa Tong John kag dito sa Mursa gindakop sa bangod may kaso man sa pagpangawat. Yes, Bombo Dennis. Kag miski niya kapalagyo sa kaso, Bombo Dennis, no madakpan kag gidya, Bombo Dennis. Muna ko nga sa malaba kamot sa aton kasuguan pwede ka makapalagyo, pwede ka makapanago forever, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, tsakto gid, Bombo Dennis, no? Hindi kagidya kapalagyo kung may sala kagidya, Bombo Dennis. In due time, madakpan kagid, makapulo panago ka, Bombo Chimpo, madakpan kagid, numan mo sa ligad tong may kaso mga wanted sa nga murder. 27 years na nagpulo panago, pero dakpan gapon. Gane, Bombo Dennis.
gasalig siguro nga ara to saya sa kabukiran sa una pero nadakpan gid sa. Sige. So samtang Bombo Dennis no, duwa ka lalaki arestado angot sa illegal gambling sa kagang isa naman nakumpiskaran sang suspected shabu sa barangay Vista Alegre, Bombo Dennis, no? Sa syudad sang Bacolod. Nadakpan ini sa aton kapulisan sa paghampang sang illegal gambling o kung paghampang sang bugoy sa Purok Abada Sky, barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod. Ang mga suspitsado ginkilala nanday Peter Lim, 41 anyos, kag Dominic Cernal, 18 anyos, residente sang nasambit man nga lugar. Nakumpeskar sa mga suspitsado ang 14 ka seashells gamit sa paghampang bala Bombo Dennis sang bugoy. Kwarta nga balor 1,000 kag 70 pesos, 2 ka plastic canister, 5 ka heat seal transparent plastic shabu sa isa ka suspetsado lamang ini Bombo Dennis ang suspected shabu nga si Liam nga may kabugaton nga 2 ka gramo nga may SDP value nga 12,000 masubray na sa 12,000 Bombo Dennis. Yari pamatian naton si Police Captain Eleanor Bonilla. Elmer Bonilla. Pagkikisas sa ating mga kapulisan, may nakita nga mga illegal na droga. So, may na-cover kita dito ng mga illegal na droga. Siguro mga 5 ka mga sachet. Kag ang ilang mga bitman, kag subong man ang mga share na ginagamit sa pag-sugal bumbuga. Parang illegal na droga kung na-recover natin sa mga gamay-gamay na nisa siguro mga 2 ka gramo. Na-recover natin sa isa ka persona na nag-sugal yung hihiranan kay Peter Lim. So, doon is naka-subject ang mga Thailand buwas. So, ang isa ka persona Thailand sa violation sa PD 1602 kag violation sa Republic Act 9165 Section 11 kung lang saan naman ka persona Thailand isa sang violation sa PD 1602. So parway man isa sa record ng mga violation diri sa station. So consider lang sila nga pangisani nga may position sa newly identified nga persona. At ini siya si alias Peter Lim, why ni siya nagasugalan ni isa. Pagpagkikisas sa ating mga kapulisan, maita nga mga illegal na droga. So, cover kita dito nga mga illegal na droga. Siguro mga 5 ka mga sachet. Kag ang ilang mga bitman, kag subong man ang mga share na ginagamit sa illegal na droga. Kung na-recover natin, sa mga gamay-gamay na nisa, siguro mga 2 ka gramo sa bumagris. Na-recover natin sa isa ka persona na nag-sugal yung hihiranan kay Peter Lim. So, doon is naka-subject ang mga Thailand buwas. So, ang isa ka persona Thailand sa violation sa PD 1602 kag violation sa Republic Act 9165 Section 11 kung lang posisyon. Kung saan naman ka persona kailan isa sang violation sa PD 16 sa record ng mga Oh yes, Bombo Dennis, no? Mo ito ang gikan nga pahayag kay Elmer Bonilla, kay Police Captain Elmer Bonilla, Bombo Dennis, no? Mapa-illegal gambling or illegal drugs, gadyaton mga kapulisan, ready magdakop, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, no? Balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace sa Santillan. Mga balita dulong ni Bombo Cherry sa patrol. Tihapagag hampang sa bugoy, no? Pagdakop kay illegal gambling.
na recoveran pa sang 5 ka magagmay nga sachet sa nga suspected Cebu. Kapasig bulubog oil nito po may magabakal nagabaligya man. Tiduwa to yung kaso ato bango ni Lim, no, illegal gambling kag illegal possession of prohibited drugs sa dalam sa Republic Act 9165. Of course, congratulations na sa ato kapitan sa Police Station number 8 na pagdakop sining suspect sa nato nga nagpatay sini nagbuno nagtiro patay si sining minoridad nga rugby boy sadtong bulan sa Hunyo nga natabo iya sa may tubangan brada sang sang isa ka mall dako nga mall sa may dalan Araneta barangay Singkang ti patros tiniro nagpalagyo siya na-identify na pahilan kaso na pagawaan sa warrant of arrest atong September 5 turnover sa police station number 8 matapos ang badakpan ito is may banos ng Murcia sa kaso man niya nga pagpangawat. Sa 56 minutos na nakalikan sa sakna nga alas 5 sa hapon sa Bayan Commerce News Center hindi masunod ko labas kag mga nagapaunay ang mga balita national particularmente ini karon endorsement sa IETF o ni rekomendasyon sa IETF nga optional na ang paggamit sang face mask sa outdoor o konsagwa. Doon naman nyo ang sa mayor sa Cebu, si Mayor Michael Rama, doon nag-controversial pa ito matapos ng executive order nga nagpahayag nga hindi na mandatory pang paggamit sang face mask sa mga outdoor areas nila dito sa may syudad sang Cebu. So sinilang hapon, ang monitor natin IETF nag-rekomendar man nga optional na ang paggamit ng face mask outdoor mga kaibigan proti kuan pa ni depende pa ni kung aprobahan karon niya sa Malacanang kung matabo ini posible patuman sa katapusan sang sininga tuig ba masadya ni gilit ko matabo kung ipatuman sa katapusan sininga tuig ipatuman sa bulan sa Disyembre ti masadya gidang party sa bulan sa Disyembre. Ini makabenang ang ginkonfirmar mismo iya sa Malacanang nga mo ni karon ang pinakahuling rekomendasyon sang IETF mga kaibigan. So ina tara nga mga balita ato na inyo biloon kag pinapakita ka man nagporong nga balita national sa News Center sa ato Bombo Network News makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Magandang gabi Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News, Evening Edition 7 2022 sa ating Christmas countdown, 109 days to go bago naman ang Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon, bago na namang bagyong papalapit sa teritoryo ng Pilipinas, lalo pang lumakas at umakyat na sa tropical storm category. Samantala naman, Department of Health nakatakdang ipresenta kay Pangulong Marcos ang rekomendasyon ng Interagency Task Force ukol pa rin sa optional na lamang pagsuot ng face mask sa mga outdoors. Ilang kasunduan naman nilagdaan sa pagitan ng Pilipinas at Singapore. Balangkas naman ng mutual agreement ng Singapore at Pilipinas para sa health certification gagamitin na rin sa iba pang mga bansa.
Samantala pa rin ang National Privacy Commission nagpaliwanag naman sa naglipa ng mga smishing messages na may pangalan ng mga recipients. Yung SIM card registration, makakatulong nga ba? Ang ad interim appointment naman ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia at Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles formal nang pinagtibay. Samantala ang magkapatid naman na Senator J.V. Ejercito at Senator Jingo Estrada agaw eksena sa sesyon. At sa atin namang sports balita, ang Filipino-American player na si Jordan Clarkson abay pinag-aagawan daw na makuha ng 4 na mga NBA teams. At sa entertainment news naman, aktres na si Chris Aquino nagbigay ng update sa masilang kanyang kalagayan. At sa atin namang business news, muli na namang nagtala ngayon ng bagong record low ang halaga ng piso kontra dolyar. Ika-4 na araw ngayon ang patuloy na pagsadsad ng piso. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracolak ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin muna natin tong panibago na namang sama ng panahon na nagbabadya dahil sa lalo pang lumakas ang papalapit na bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ngayon sa layong 1,430 kilometers sa silangan ng Northern Luzon. May taglay na itong lakas ng hangin sa 65 kilometers per hour at mayroong pagbugsong umabot naman sa 80 kilometers per hour. Kumikilos na turang sama ng panahon patimog kanluran sa bilis na 10 kilometro lamang kada oras. Inasahang ngayong gabi o bukas ng madaling araw ito papasok naman sa teritoryo ng Pilipinas. Maliban dito, nakakapekto naman sa lugar ng Palawan at Mindanao ang umiiral na tinatawag na Intertropical Convergence Zone. Samantala, inirekomenda ng Interagency Task Force of Emerging Infectious Diseases o IATF na gawing optional o voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask sa mga open spaces o hindi matataong mga lugar na may maayos na ventilation sa gitna ito ng COVID-19 pandemic. Ito ang inihayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ngayong araw. Una nga rito ay muling nag-convene ang IATF noong araw ng Lunes para talakayin ang rekomendasyon ng face mask policy na iprepresenta naman sa Office of the President. Ang hakbang na ito ay kasunod na rin ng inisyo ng Cebu City Government na executive order na nagpapahintulot na gawing optional na ang paggamit ng face mask sa mga open spaces sa lungsod. Kaugnay pa rin ng balitang yan, nagpaliwanag rin ang Department of Health sa naturang rekomendasyon. Pagday po naman na optional na lamang ang face mask doon po naman sa mga open spaces. Humarap sa kamera ang mga opisyal ng Department of Health. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Anali Soberano. Nakatakdang ipresenta ng Department of Health kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng Interagency Task Force kaugnay sa polisiya ng pagsusuot ng face mask sa cabinet meeting bukas Huwebes. Sa pagharap ng Department of Health sa organizational meeting ng House Committee on Health, kinumpirma ni Health Officer in Charge Secretary Maria Rosario Vergere na nag-convene ang Interagency Task Force kamakailan upang pagpulungan ang usapin ng mask mandate, gayon din ang pagluwag sa COVID-19 restrictions. Sa naturang pulong, ibinahagi ng mga eksperto ng DOH at DOT at iba pang sektor ng iba't ibang ahensya ang karanasan ng ibang mga bansa kaugnay sa mask mandates. Tinukoy naman ni Vergere na tanging ang panuntunan sa pagsusuot ng face mask sa outdoor areas pa lamang ang kanilang napag-usapan. Nasa kamay naman ng Pangulong Marcos Jr. ang desisyon kung aaprubahan ang rekomendasyon o hindi. Pakinggan natin si Health Officer in Charge Secretary Maria Rosario Vergere. We have mentioned a while ago, we have convened the IATF last Monday as per directions of the President that we discussed the mandates for masks. And during this time of the meeting, we were able to have presentations coming from our experts, coming from the Department of Health, and also coming from the Department of Tourism and the other sectors. And in this meeting, we were able to see on the note of the different experiences of countries across the globe regarding mask mandates. Not just the mandates for masks or lifting the mask outdoors, but also looking at the number of cases, the percentage of coverage for boosters and the other
COVID-19 vaccines eligible population. So having said that, Madam Congresswoman and Mr. Chair, we will be presenting to the President for his guidance and directions and approval regarding these recommendations coming from the IATF. And we will be informing the body. But na yun pong changes in the mask mandates that were discussed during the IATF, as I've said, is going to be in phases. So ang una pong pinag-usapan are just outdoors. So wala pa po yung indoors na pag-uusap. So yung outdoors pala. We have mentioned a while ago. Samantala, inatasan naman ni Pangulong Marcos ang Department of Health na magbigay ng insentibo sa mga local government units upang mapalakas pa ang kanilang vaccination drive. Sinabi ni Berhere na nasa 23 million ang kanilang tinarget mula sa kabuuang 40 million booster eligible population para sa unang 100 araw ng Marcos administration. Ngunit sa nakalipas anya na 2 buwan, nasa 26,590 o 2.48% lamang ang kanilang accomplishment para sa senior citizen at 9.58% ng 23 million booster eligible seniors ang nabakunahan ng first booster shot. Kaya nang ipresenta ang dato sa Pangulo, hinimok nito na magbigay ng insentibo sa mga LGU para lalo pang mahimok ang kanilang constituents na magpabakuna. Sa ngayon, lumiham na anya sila sa Department of Budget Management para sa realignment ng budget para sa naturang insentibo. Dagdag pa ni Vergere na sa September 26 hanggang September 30, ikakasa nila ang Pinas Lakas Vaccination Program na ang target ay mga senior citizen at mga wala pang first booster dose. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tala sa iba pang mga balita, nagpaliwanag naman ang Department of Budget and Management sa pagtapyas ng pondo para sa mga programa ng Department of Health. Kabilang na dito ang Epidemiology and Surveillance Program, ang Health Regulatory Program, Public Health Program at ang Health Emergency Management Program. Sinabi ng DBM na kasalukuyang nasa tight fiscal position ang gobyerno at kailangan na masusing pag-aralan ang pagprioridad sa nasabing mga proyekto base na rin sa available na pondo at sang-ayon dapat sa fiscal management. Inisyu naman ng ahensya ang naturang pahayag matapos na idulog ng opposition lawmaker na ACT Teachers Party List representative na si Franz Castro ang pagtapyas sa pondo sa key programs ng DOH na inilarawan din nitong nakakaalarma. Partikular na nga dito ang pagbawas sa pondo sa epidemiology, ang surveillance program na nasa 115 million pesos. Sa COVID-19 Laboratory Network Commodities naman, bumaba ito ng 7.92 billion pesos. Para naman sa COVID-19 Human Resources for Health Emergency ay emergency hiring, bumaba din ito ng 4.33 billion pesos. Habang ang Prevention and Control of Communication Diseases ay bumaba naman ng 4.17 billion pesos. Subalit paliwanag ng DBM na walang sapat na detalye kasi ang DOH hinggil sa Epidemiology and Surveillance Program para sa 2023 kung kaya't ikinukonsidera na hindi pa ito handa para sa implementasyon. Sa kaugnay pa ring balita, nagpaliwanag din naman ang Department of Budget and Management o DBM na nagkaroon talaga ng bawas sa pondo sa prevention and control of communicable diseases dahil sa mababang requirement para sa personal protective equipment o PPE na nirequest ng Department of Health para sa fiscal year 2023 mula sa 5.3 billion pesos sa fiscal year 2022 na mahigit 1 bilyong piso para naman yan sa susunod na taon. Ang pagtapyas naman sa pondo sa Public Health Management Program ay dilandaw sa low utilization rate ng ahensya sa pondo na nasa 76.7% lamang nitong nakalipas na fiscal year 2021. Ang bawas naman daw sa Health Regulatory Programs budget ay dahilan naman daw sa congressional adjustment sa fiscal year na 2022 General Appropriations Act at hindi ikinonsidera rito para naman sa susunod na taon na budget.
Nagpaliwanag pa ang Department of Budget and Management, walang alokasyon na ibinigay para sa COVID-19 Human Resource for Health Emergency Hiring para susunod na taon mula nang i-charge sa pondo ng LGUs o local government units ang requirements para sa mga vaccinators. Sa kabila naman ng tight fiscal position na tinatawag ng gobyerno, binigyan din pa ng Department of Budget and Management na katanggap ng 10.4% na taas sa pondo ang health sector na nasa 296 billion pesos na mahigit para naman sa susunod na taon na national budget. Samantala, pabor naman si Commission on Elections Chairman George Garcia sa pagrerenta na lamang ng bagong mga vote counting machines para sa pagsasagawa ng 2025 elections at sa mga susunod pang halalan upang maiwasan ang aberya ng mga vote counting machines sa hinaharap. Ginawa nga ni Garcia ang naturang pahayag sa isinagawang deliberasyon ng Commission on Appointments sa kanyang nominasyon bilang poll body chairperson. Sinabi ni Garcia na nasa 90,000 na mga voting counting machines sa warehouses ng COMELEC ang hindi na gumagana. Giniit din ng chairman ng COMELEC na hindi na kailangan pang bumili ng bago dahil sa pabago-bagong mga teknolohiya kada 6 na buwan. Kung kaya't pinakamainam anya ay magrenta na lamang ng mga vote counting machines dahil hindi na kailangan pa ng warehouse at imentena ang mga ito, kaya't mas mura at tiyak na bago ang makina. Saad pa ni Garcia na base sa technical specifications na kapag gagamitin ang mga VCMs na ginamit sa nakalipas na 3 halalan para sa taong 2025 elections ay mauulit lamang anya ang insidente ng malfunctioning sa mga VCMs. Hindi rin anya maaaring bumalik sa manual elections. Dapat ay computerized na rin ang halalan dahil hindi lamang ito tungkol sa speed o bilis dahil gayon din dapat na isaalang-alang ang kredibilidad ng resulta ng halalan. Ipinunto naman ni Garcia na gagabayan pa rin ng poll body mula naman sa feedback ng mga mambabatas mula yan sa Kamara at Senado. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita dahil sa ang National Privacy Commission at Philippine National Police muli na namang nagbabala sa publiko mag-ingat kaugnay pa rin sa pag-share ng mga post sa social media at iba pa. Samantala muna, maki-update muna tayo dito po naman sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang state visit doon sa Singapore. Ano kaya magiging pasalubong mamayang hating gabi ng Pangulong Marcos? Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Mas maaga naman, Bombo Elmar, kaysa sa hating gabi ang inaasahang dating ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dito sa Pilipinas sa kanyang pag-uwi mula sa kauna-unahang state visit kung saan nga ay 2 bansa agad ang kanyang tinungo at pinakauli yung bahagi ng Singapore. At nalagdaan ng Pilipinas at Singapore ang ilan pang mahalagang kasunduan na magiging kapakipakinabang sa pagitan ng 2 bansa. At natalakay nga din Bombo Elmar sa pag-uusap ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ni President Halima Yacob ang tungkol sa West Philippine Sea at sa pagtutulungan ng 2 bansa. Kasabay ito ng mga aktibidad ng Pangulo kanina at kabilang naman dun sa mga memoranda na talakay at nalagdaan yung digital cooperation at data protection at recruitment ng mga dagdag na Filipino health workers. At maliban dyan, narito pa, Bombo Elmar, isa-isahin natin ang ilan lamang sa mahalagang kasunduan. Yung Memorandum of Understanding, yan ay sa pagitan ng Department of Information and Communications Technology at yan ay mula sa Pilipinas, habang yung Ministry of Communications and Information naman para sa panig ng Singapore, yan ay sa Field and Digital Cooperation. Yung joint sa pagitan na itong joint communique ay tungkol ito, Bombo Elmar, sa pag-uugnayan ng Department of Migrant Workers at para sa panig ng Pilipinas at Ministry of Health of Singapore para sa recruitment ng karagdagang health workers. So sila na mismo ang nag-initiate, Bombo Elmar. Memorandum of Understanding para sa cooperation in personal data protection sa pagitan ng National Privacy Commission of the Philippines at Personal Data Protection Commission sa panig naman ng Singapore.
Nariyan din yung Memorandum of Understanding ng Business Conversion and Development Authority of the Philippines at Enterprise Singapore para naman sa collaboration sa business opportunities at development ng New Clark City na isang proyekto na tinutulungan ng bansang Singapore. Nariyan din ang Memorandum of Understanding ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System of the Philippines at ang Public Utility Board of Singapore sa water collaboration. Nariyan din yung arrangement sa pagitan ng Singapore Armed Forces of yung Armed Forces of the Philippines natin dito sa Pilipinas. Ito naman may kaugnayan, Bombo Elmar, doon sa Regional Counterterrorism Information Facility at yan ay pagtutulungan ng dalawang bansa. At maliban dito, yung common o mutual na patakaran ukol doon sa Health Declaration Form sapagkat ito, Bombo Elmar, ay magiging madali para doon sa mga bumabiyahe na mga Filipino patungo sa Singapore and yung mga galing Singapore patungo naman sa Pilipinas, mas magiging simple yung proseso at pamamaraan kung pareho yung pattern ng health declaration form na ginagamit. At ito, Bombo Elmar, good news sapagkat posible ring magamit sa iba pang mga bansa yung balangkas ng naturang kasunduan. At narito nga ang mga dagdag na paliwanag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Yung agreement, mutual agreement natin on yung standardization ng health certificates natin, well, that eases travel restrictions between the two countries. So it bolsters tourism both to the Philippines and to Singapore. So it's mutually beneficial. Direct yan and immediate. One of the problems we have is, for instance, in the President's Economic Recovery Program, tourism is front and center of that, for being one of our major generators of the economic activity that will help put us back on our feet. And it's not just domestic tourism. So this is one of the biggest opportunities we have. If we can do it with Singapore, then perhaps we can standardize it with many more countries and we can encourage. Yan ang isa lamang, Bombo Elmar, sa mga topic na talagang nalagdaan. Actually, ito'y wish talaga ni Pangulong Bongbong Marcos na maumpisahan itong tungkol dito sa common o mutual na kasunduan sa pagitan ng iba pang mga bansa, lalo na sa Asia, dahil ito'y mag-boost ng ating turismo. So, natupad naman. Nitong hapon ay natalakay, Bombo Elmar, sa pagitan ng mga nasa business group ng Singapore at yung mga kinatawan naman ng Pilipinas. So nagkaroon ng mutual agreement doon sa ilang mga patakaran at yan nga ang isa sa may tuturing na magandang puntos na magkakaroon ng mutual na sistema yung sa ating travelers dito sa Pilipinas at ganoon din sa bansang Singapore, Bombo Elmar. Bombo Dennis, meron pa bang gagawing na briefing doon sa Singapore ang economic managers ng Pangulong Marcos doon sa punto na ng mga specific, Bombo Dennis, kung ano yung mapapakinabangan dito ng Pilipinas, yung ating taong bayan. At pangalawa pa, Bombo Dennis, more or less, ano kaya ang estimated time of departure ng delegasyon ng Pangulong Marcos? Pabalik na sila ng Pilipinas sa Bombo Dennis. Yes, ang assembly time, Bombo Elmar, ay alas 6 ng gabi. Yung advance party, pati na yung iba pang mga kasamahan ng Pangulong Bongbong Marcos, alas 6 ay dapat nandun na sa airport patungo dito sa Pilipinas or pabalik. At mamayang alas 9 naman ng gabi o kung magkakaroon pa ng ilang adjustment, ay maybe later, magkakaroon naman ng kanyang arrival speech ang Pangulo dito na yan sa Pilipinas at ilalabas yan ng Pangulo kaugnay doon sa, kumbaga, ito yung ulat ng naging bunga. Kabuuan na ito, Bombo Elmar. Initially kanina, iniuulat natin ay nasa 400 billion pesos. O yan ay nasa 8.5 billion dollars, pero pag kinonvert natin ay nasa halos 400,000 pesos o 400 billion pesos ang naturang deal
yan ay pledges at iba pang mga kasunduan na papasok na negosyo dito sa ating bansa. So yan yung mga expect natin na magiging laman ng kanyang arrival speech mamayang bandang alas 9 ng gabi, Bombo Elmar. Pahabol na lamang, kumpirmado ba na may cabinet meeting bukas? Dahil sa inabangan natin dito, aprubahan ng Pangulong Marcos itong rekomendasyon ng IATF at ang Department of Health na pagluluwag na at least sa mga open spaces na pagsusot ng face mask sa Bombo Dennis. Yes, may nakaschedule, Bombo Elmar. Okay. Unless otherwise, magkaroon ng mga adjustment dahil nga syempre ang Pangulo ay kagagaling sa biyahe. Depende kung magkakaroon sila ng adjustment. But initially, ay may nakaschedule nga na cabinet meeting bukas. O kaya naman kung hindi man sinasadya, magkaroon ng ilang mga pagbabago dahil sa syempre galing din sa biyahe yung ibang miyembro ng gabinet at kinakailangan ding ihanda pa yung kanilang mga ulat ay pwede hanggang weekend kasi sabi ng Pangulo po pwede naman na 2 pagkakataon sa loob ng 1 linggo magdaos ng cabinet meeting. So titignan natin kung ano mga arrangement at adjustment na kanilang ipapatupad. So yan din ang aming inaabangan dito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga update niya ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nagpaalala pa rin ang Philippine National Police o PNP sa publiko na palaging mag-ingat sa pag-share ng mga posts sa iba't ibang social media platform. Kasunod ito ng muling pagkalat ng mga videos ng mga krimen tulad ng kidnapping ng ilan lamang ay mga recycled na kung saan nga ay mga mapang-abusong individual ayon sa kapulisan ang nasa likod nito. Sa isang pahayag ay sinabi pa ng PNP spokesperson na si Colonel Jane Fajardo na ilan sa mga video ng krimen na nakikita ngayon sa ilang social media ay staged lamang dahilan kung bakit dapat na mag-ingat o kaya naman gawa-gawa lamang ito ng ilang nasa likod dito na nagpapakalat. Aniya sakaling may concern ay dapat na may kapugnayan lamang kaagad sa mga pinakamalapit na police station upang agad daw itong maaksyonan ng kapulisan. Sa huli ay tiniyak naman ni Colonel Fajardo na gagawin ng PNP ang lahat upang agad na marisolbang ganitong klase ng mga krimen sa lalong madaling panahon. Matatanda na una rito ay binahagi ng tagapagsalita na patuloy pa rin ang pagpapaigting ng buong hanay ng pulisya sa mga maximum police presence hindi lamang sa mga paralan kundi pati na rin sa mga public convergence o kinaman ay mga crime-prone areas. Samantala, patuloy naman ang sinasagawang investigasyon sa source o pinagmulan ng naglipa ng smishing messages na nakalagay ang pangalan pa ng mga recipients. Ayon kay National Privacy Commission Deputy Commissioner Leandro Angelo Aguirre na lumalabas anya sa kanilang inisyal na investigasyon na posibleng hindi sa mga data aggregators galing ang targeted smishing messages. Dagdag pa ni Aguirre na ang sham text ay ipinapadala gamit ang mga specific mobile numbers na nangangahulugan na ang mga scammers ay gumagamit ng isang phone-to-phone transmission para magpadala ng mga text messages. Ang nasabing transmission nga ay kadalasang dumadaan yan sa regular network ng mga telecommunications company, subalit hindi sa data aggregators na karaniwan namang third-party organizations na tinatap ng mga kumpanya para magpakalat ng kanilang mga advisories at marketing offers sa pamamagitan na rin ng paggamit ng application to phone transmission. Paliwanag pa ni Aguirre ng smishing ay nangyayari kapag ang mga fraudsters ay nagpapadala ng text messages sa mobile phones at nililin lang ang mga recipients sa pamamagitan ng pagpapadala ng pera o pagbibigay ng kanilang personal at mga sensitibong impormasyon sa mga nagpadala ng mensahe. Ayon sa NPC, ipagpapatuloy nila ang kanilang investigasyon sa posibleng source at pinagmulan ng targeted smishing messages gaya na lamang ng ginamit na name formats na tutugma sa pangalan ng mga data subjects na nakarehistro sa popular na mga payment applications, mobile wallets at messaging applications. Samantala muna, kaugnay ng balitang yan, itong registration ng mga panukala sa mga SIM cards, makakatulong kaya ito para lubos na solusyonan yung mga naglipa ng mga panloloko at tawag dito smishing messages? May mga follow-up dyan si Bombo Marlene Padiernos.
Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Alam mo, aminado ang National Privacy Commission na hindi lubos na masusolusyonan ng SIM card registration ang paglaganap ng text scam at smishing sa bansa ngayon. Sa gitna ito ng muling paglipanan ng naturang mga spam messages kung saan binabanggit pa ang pangalang tutugma sa taong bibiktimahin ito. Ayon kay NPC Deputy Commissioner Leandro Aguirre, makakatulong ang pagpapasa ng SIM card registration bid upang mabawasan na ganitong klase ng mga insidente dahil sa pamamagitan nito ay mas madaling matatrace ang mga kinaukulan o ng mga kinaukulan ang mga taong gumagamit ng isang cellphone number. Ngunit nilinaw niya na hindi ibig sabihin nito ay 100% na itong mapipigilan. Kaugnay niya, narito pa yung kanyang paliwanag. Yung SIM card registration po, makakatulong naman siya, 'di ba, sa pagbawas ng mga gantong incidents. Kasi hopefully maging deterrent 'yan sa mga paggamit ng mga SIM cards para i-carry out ng mga ganito. Kasi ngayon, naka-register na yung mga magpapadala ng mga yan. Madali nang matrace back. Pero kailangan din natin isipin kasi na ito yung ginagamit ng mga tao ngayon kasi ito yung available. But it doesn't mean as if nag-SIM card registration na completely mawawala na kasi sa nakikita pa lang natin ngayon, pag may measure na ginamit para pigilan, bawasan yung mga yan, nagmamigrate sila sa iba pa mga proseso. So, makakatulong po yan definitely, pero hindi po nito completely mapipigilan yan kasi gagawa ng paraan para gumamit ng iba na namang technology o ibang methodology para magpadala pa rin. Kaya dapat po constant yung pagiging vigilant natin at tuloy-tuloy po yung pag-investigate at pakikipag-coordinate ng NPC together with other people kasi yun po yung kinakailangan dito. Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Gustilo naman ay sinabi mismo sa Bombo Radio Philippines na hindi niya nakikitang solusyon ng SIM card registration para mapigilan ang paglaganap ng mga spam messages. Paliwanag niya, posible raw kasing mas makapagbiktima pa ito sa oras na maipatupad dahil magkakaroon sila ng panibagong target sa oras na magkaroon naman ng panibagong database para dito. Ang pagkalat ng text blasting machine at iba pang application na nagpapakalat ng mga impormasyon ang dapat anyang tugunan ng pamahalaan dahil hanggat na mabuhay ang ganitong klaseng teknolohiya ay hindi anyang masusolusyonan ang naturang problema. Narito pa ang bahagi ng ating panayam kay Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Gustilo. Kaya ho natin ito hindi sinusuportahan sapagkat hindi ho natin ito nakikita bilang isang deterrent sa lumalaganap po ngayon na spam messages. Alam ho ninyo, yung mga spam messages, kaya ho yan na nagkaroon ng personalization ay dahil malamang sa malamang ay nakakuha ko sila ng mga database mula sa isang kumpanya, maaari ho ito sa social media sites, maaaring ito po ay sa mga contact tracing forms, maaaring database ho ito ng mga telco at ng iba pang kumpanya o kahit po sa gobyerno mismo. Hindi ho natin alam kung saan ang pinagsisimulan nito, kaya't kung tayo po ay magkakaroon ng isa pang database para ho sa lahat ng mga subscribers ng telecommunications company, magkakaroon po ng panibagong target. Isa hong mas matabang target. Kumbaga ho sa kayamanan, ito na ho kumbaga yung holy grail ng lahat ng mga treasure. Talagang hahabulin sapagkat kailangan lang po nila one time, big time. Napakarami na ho na makukuha nila at lahat ho ng gumagamit ng mga cellphone, ng mga SIM card, lahat ng subscriber ng mga telco ay nandiyan. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, bukas ay nakatakdang magsagawa ng pagdinig ang Senado ukol dito. Pero una nang sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi na dapat pang pahabain at dapat nang tapusin ang diskusyon ukol dito dahil talagang laganap na anya ang text spam sa bansa. Narito naman ang kanyang naging pahayag. Baka ako, I would suggest isang hearing na lang kasi we discussed this extensively in the 18th Congress and almost all the members of the 18th Congress are present still in this Congress. And so, hindi na po kailangan siguro na mapahabaan pa itong diskusyon na ito. I'm sure every one of you here, I want to see
a nod from all of you kung nakatanggap po kayo ng spam text. I'm sure all of you nakatanggap ng media. I was tempted to ask in the floor yesterday a show of hands from everyone in the plenary, and I'm sure we would have gotten everyone in the plenary had received either text messages na hindi niyo po kilala, spam messages, at mga scammers. Marami pong ganyan. Today, ang dami pong natanggap. Pati pangalan ko, Hello, Miguel. Nakalagay doon, Hello, Miguel. Would you want to join online isabong? Ganon. Bawal na yung isabong eh. So obviously, that's illegal. Kaya sabi ko nga, dapat tapusin na natin to. Let us pass the law requiring all consumers or buyers of these SIM cards to register with government-issued IDs. Dapat yan, hindi lang isang ID, dapat dalawa na talagang stating the facts kung sino talaga ang namimili nito. Para kung sa ganun, meron pong mag-text sa inyo, agad-agad po ninyo i-forward yan, screenshot nyo, forward niya sa NTC, that is a violation of our law. Yan ang tinig ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, itinigil ng Commission on Higher Education o CHED ang programa nitong Study Now, Pay Later na layong matulungan ang mga college students sa pamamagitan ng pagbibigay ng loans na maaaring bayaran kapag sila ay nakapagtapos na sa kanilang kurso. Ito ay dahil na rin sa napakababang payment rate na nasa less than 10% lamang. Sa pagdinig nga ng Senate Committee on Higher Technical and Vocational Education ngayong araw, ipinaliwanag ni CHED Chairperson Prospero de Vera na marami pang mga loans sa naturang programa ang hindi pa nababayaran dahil karamihan sa mga nag-avail ng programa ay walang trabaho matapos ang kanilang graduation, kung kaya't wala silang sapat na pera para mabayaran ang kanilang loans. Saad pa ni de Vera na naging Study Now, Pay Never na ang naturang programa. Sa ilalim ng Unified Students Financial Assistance System for Tertiary Education o UNIFAS, naglaan ang CHED ng nasa 1 bilyong piso para sa mga enrolled students para matulungan ang mga ito financially. Gagamitin ang pondo para sa pagbibigay ng loan sa mga estudyante na kailangan nilang bayaran bago sila magtapos sa kolehiyo. Mas magandaan niya ang mano ito kumpara naman sa Study Now, Pay Later program. Una na ngang kinastigo ni Senator Risa Ontiveros ang komisyon na naghain ng isang resolution na layong imbestigahan ang 7 billion pesos na questionabling paglabas ng pondo sa ilalim ng UNIFAS. Samantala naman sa ibang balita, tumaas daw ang alokasyon ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth habang bumaba naman ang pondo ng karamihan sa attached corporations at agencies ng Department of Health o DOH batay naman sa budget na inilalaan para naman sa susunod na taon. Sa ginanap naman na pagpupulong ng House Committee on Health, umarap ang mga opisyal ng Department of Health sa panguna naman ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere kung saan idinitalye ang panukalang 2023 budget ilang araw bago may salang sa budget briefing ng House Committee on Appropriations. Para sa sunod na taon daw, ang panukalang pondo ng Department of Health ay ito po, 301 billion pesos. Batay naman sa kanilang isinumiting panukala kung saan 10% na mataas kumpara naman sa taong ngayon, 2022 budget. Mula rito, yung 195 billion pesos ay lalaan sa Office of the Press Secretary, Office of the Secretary ng DOH, na tumaas mula sa 187.8 billion pesos kumpara naman ngayong taon. Sa mga attached corporations, ang PhilHealth ang nakatikim ng malaking pagtaas na nasa 100 billion pesos ang pondo para naman sa sunod na taon kumpara sa 79 billion ngayong taon. Ito ay 33% ng buong pondo ng Department of Health. Nalaan naman para sa mga PhilHealth premium subsidies na mga indirect contributors at benefit package improvement. Gayunman, inamin ng Department of Health na karamihan pa rin sa mga attached corporations sa agencies ay merong pagbaba sa alokasyon para sunod na taon. Kabilang dito ang National Nutrition Council na nasa 401 million pesos ang pondo mula sa 470 million dati. May tapyas na pondo rin ang mga government hospitals katulad na lamang
National Kidney and Transplant Institute of NKTI, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, kasama yung Philippine Children's Medical Center at Philippine Institute of Traditional and Alternative Health Care. Samantala, pinag-iingat naman ng publiko laban sa mga individual at grupo na nagpapanggap na empleyado ng Office of the Vice President o OVP. Inisyu nga ni OVP spokesperson Attorney Rinald Monsayak ang naturang pahayag kasunod ng ilang report sa pag-aresto ng isang sospek doon sa lalawigan ng Bulacan na umano'y nagpakilala na empleyado ng OVP para makalikom ng financial assistance mula sa Department of Social Welfare and Development's Region 3 Office. Hiniling naman ng OVP official sa publiko na i-verify muna ang pagkakakilanlan ng mga nagpapakilalang personnel ng OVP at iulat sa mga otoridad ang naturang mga insidente. Makakatulong din ang pagbibigay ng mga litrato at videos ng mga individual na nagpapanggap na empleyado ng ahensya sa kanilang opisina sa Philippine National Police at maging sa National Bureau of Investigation. Maaari ding dumulog sa official hotlines ng OVP na 8532-5942 o kaya naman sa 8370-1719. Abangan pa ang detalye ng ating balita sa ating sports news. Ang Filipino-American na si Jordan Clarkson ay pinag-agawan daw na makuha ng 4 na mga NBA teams, habang ito namang si Miss Chris Aquino ay nabigay ng update naman sa kanyang dinaramdam pa rin o sa kanyang problema sa kalusugan. Pero bago ang mga balitang yan, doon naman sa Senado, abay, agaw atensyon kanina ang controversial na magkapatid na si Senator J.V. Ejercito at Senator Jengo Estrada, at ginaritong formal na pinagtibay na ng Commission on Appointments ang ilan sa mga appointees ng Pangulong Marcos. May mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, matapos silang makumpirma sa committee level ng Commission on Appointments ay agad namang isinalang sa plenary confirmation itong sina Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia at Civil Service Commission Chairman Carlo Alexi Nograles. Kanina sa isinagawang deliberasyon ay smooth at suabe yung kanilang confirmation at wala nang naging hadlang pa o kaya ay nag-invoke yung controversial na Section 20. Ito yung kinakatakutan na ini-invoke kapag mayroong kumukontra miyembro ng Commission on Appointments. At kabilang sa unang isinalang ay itong si Chairman Garcia at mismo si Congressman Ramon Huico Jr., ang Vice Chairperson ng Commission on Appointments, ang nag-endorso sa plenaryo para sa confirmation ni Chairman Garcia. Mr. Chairman, the House contingent to the Commission on Appointments expresses its utmost support for the appointment of Attorney George Erwin Garcia as Chairman of the Commission on Elections. He has proven before this august body that he has experience, skill, and integrity demanded by the position. It is our earnest prayer that Attorney Garcia continues to perform excellently as Chairman of the Commission on Election. I so move, Mr. Chairman, for the confirmation of Attorney George Erwin Garcia. Thank you. If there are no other... Mr. Chair, on the part of the majority, we fully support the confirmation of Mr. George Erwin Garcia. So with that, Mr. President, is that Majority Leader? There's a motion duly seconded by almost everyone in this commission on the ad interim appointment of George Erwin M. Garcia as Chairperson, Commission on Elections, on the term expiring February 2, 2029. Vice Saidamen Pangarungan. There being no objection, the chair hears none. The ad interim appointment of Mr. George Erwin Garcia is hereby confirmed. Congratulations, sir. Sunod naman na sumalang itong si Chairman Carlo Nograles, at ito ay sa pamamagitan ng pag-endorso naman ni Commission on Appointments Deputy Majority Leader Senator J.B. Ejercito. Today he stands before the Commission on Appointments to take on yet another role in government, this time as Chairman of the Civil Service Commission. I trust that with his meticulous leadership, he will lead competently
the constitutional body to be at the center of excellence while putting the welfare of civil servants at the heart of the agency. This is the kind of man that we need for the top post in the Civil Service Commission, a man who dedicated his life in government but always finds his inspiration to serve for his Filipinos. Again, Mr. Chairman, it's an honor to second the nomination of Carlo Nograles as chairman of the Civil Service Commission. Before we act on the motion, I would just like to say that we truly appreciate the patience of the appointee on his slightly delayed appointment. And today, congratulations, sir, because there being no objection to the motion. My dear friend, compadre, on the commission to confirm the ad interim appointment of Mr. Carlo Alexei Bendigo Nograles as chairperson of the Civil Service Commission for a term expiring February 2, 2029. Vice Alicia De La Rosa Bala. There being no objection, the ad interim appointment is hereby confirmed. Congratulations, sir. Samantala, ito, Bombo Elmar, ay agaw eksena naman itong magkapatid na sina Senator JB Ejercito at Senator Jinggoy Estrada dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na mayroong lamat yung relasyon ng dalawang senador na parehong anak nga ni dating Pangulong Joseph Estrada sa magkahiwalay na ina. At ito ay matapos maging saksi bilang miyembro ng pamilya o kaya ay kamag-anak ni Senator JB Ejercito, si Senator Jingo Estrada sa kanyang pagkaka-elect o kaya ay panunumpa na rin bilang Deputy Majority Leader ng Commission on Appointments. At kitang-kita, kumbaga parang comic na comic itong si Senator Jingoy Bombuelmar habang pinagmamasdan ang kanyang kapatid na nanunumpa bilang opisyal nga ng Commission on Appointments. At kanina nga ay nagkaroon pa ng sigawan yung dalawa na magyakapan sila. Pero hanggang shake hands o kamayan lamang yung ginawa ng magkapatid na Jinggoy at JB. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa iba pang balita, ang buong detalye din na patuloy naman ang pagsadsad ng halaga ng piso kontra dolyar. Pero bago yan, yung tinatawag na presyo ng mga bilihin, yung kasama na yung inflation dito sa Pilipinas, inasang babagal pa raw sa mga susunod na buwan. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Gerald Dulip. Umaasa ang National Economic Development Authority o NEDA na babagal pa ang inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga susunod na buwan. Sinabi ni NEDA Undersecretary for Policy and Planning Rosemary Ediliona, isa raw sa mga nakikita niyang dahilan ng pagbagal pa ng inflation ay ang supply side factor. Isa pa rito ang papalapit na Kapaskuhan dahil sa dumaraming demand ng mga bilihin lalo na ang mga panregalo. Kabilang na rin daw dito ang pagtaas ng transport fares o pamasahe. Malaki rin umano ang epekto ng pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa ilang rehiyon sa bansa sa posibleng pagbagal ng inflation. Pag mataas ang inflation, ibig sabihin po nito bumababa yung ating yung sinasabi nating purchasing power, no? So lalo na po dun sa mga wage and salaried workers na hindi po tumataas yung sweldo nila, no? Depende sa sa inflation. Yung po mga nasa mga nasa negosyo na po pwedeng tumaas din naman yung kanilang kita ayon sa presyo ng kanilang binebenta, medyo okay po sila, no? Pero yung mga fixed income earners, ito po yung medyo dehado rito kasi yun nga nababawasan yung yung pwede nilang mabili. Ang dahilan naman ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Agosto ngayong taon ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng transport. Ito ay may 14.6% inflation at 57.9% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation dito sa Pilipinas. Sa ngayon, dahil daw sa epekto ng inflation ay nagsasagawa ang NEDA ng targeted subsidy. Sa agriculture sector talagang apektado raw sila at kanilang maprotektahan ang food system dahil lahat ng ito ay mararamdaman ng consumers kapag nahirapan ang mga producers.
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, umapila ang Commission on Elections sa Kongreso na magpasa ng isang panukalang batas na nagmamandato sa Office of the Civil Registry na ibigay ang death certificates ng mga pumanaw na mga botante sa poll body ng libre para mapabilis pa ang paglilinis ng mga voters registration. Ginawa nga ni COMELEC Chairman George Garcia ang naturang pahayag sa pagtatanong ni Senator Risa Ontiveros sa pagtugon sa mga individual na nagparehistro bilang botante sa mga multiple local government units, kasabay na rin ang deliberasyon ng Commission on Appointments sa kanyang nominasyon bilang COMELEC Chairman. Inihalimbawa ni Garcia na sa ilalim ng umiiral na batas, mahirap na i-update ang listahan ng mga rehistradong botante sa real time dahil ang mga registered voters sa isang partikular na lugar, kagaya na lamang ng Camarines Sur, ay maaaring naideklarang patay na sa lungsod ng Maynila kung saan nakarehistro din ito bilang botante. Ayon pa kay Garcia na hindi ibinibigay ng Office of the Civil Registrar ang nasabing records ng walang mga fee dahil mandato nilang mag-issue ng certification tulad na lamang anya kapag mayroong 500,000 na mga botante ang pumanaw at kailangan na magbayad ng poll body ng tig 5 pesos sa bawat isang deceased person, ay kailangan nilang mabayaran ito ng 2.5 million pesos. Subalit wala namang resources dito ang poll body. Kaya naman umaasa si Garcia na magkakaroon ng isang legislation para makuha nila ang mga records ng walang bayad at mabilis na matrace ang record ng mga pumanaw ng botante. Samantala naman sa ibang balita, nag-plead ng not guilty para sa kasong frustrated homicide ang SUV driver na suspect doon sa nangyari naman na kumalat na video kaugnay po naman sa hit and run sa isang security driver sa Mandaluyong City noong nakalipas na buwan ng Hunyo. Kasamang suspect na nakilalang si Jose Antonio San Vicente, ang kanyang lawyer na naghain ng not guilty plea sa Mandaluyong City Regional Trial Court Branch 213. Nakatagdang isagawa ang pre-trial sa nasabing kaso sa darating pa Oktubre 6. Magunita na kamakailan lamang ibinaba ng piskalya ang kaso ni San Vicente mula sa frustrated murder patungo sa frustrated homicide dahil sa wala umanong initial intention si San Vicente para mag-commit ng krimen gamit ang sakyan nito. Binasura din ng piskalya ang kasong abandonment of person in danger and one's own victim laban kay San Vicente dahil daw sa kakulangan ng tinatawag na probable cause. Samantala naman ang National Disaster Risk Reduction and Management Council magsasagawa ng pinakaunang face-to-face earthquake drill bukas yan simula noong nagkaroon ng pandemya. Alamin sa pag-uulat ni Bombo Jane Buna. Mahigit 2 taon mula nang magsimula ang pandemya ng COVID-19 sa bansa, magsasagawa ang National Disaster Risk Reduction Management Council ng una nitong face-to-face National Simultaneous Earthquake Drill bukas. Magsimula ang ceremonial pressing ng button at evacuation drill para sa third quarter ng National Simultaneous Earthquake Drill alas 9 ng umaga sa Ayala Property Management Corporation Headquarters sa Makati City. Ayon pa kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Bernardo Rafaelito Alejandro IV, na susubukan ng drill ang interoperability o kakayahan ng Makati City LGU na magtulungan sakaling magkaroon ng malakas na lindol. Kabilang sa mga senaryo na tutularan ay ang community evacuation, activation of incident command post, fire suppression, search and rescue sa mga gumuhong estruktura, pagtugon sa mass casualty incident at high-angle rescue. Inimbitahan niya ang mga opisina ng trabaho, pampubliko at pribadong paralan, gayon din ang mga kabahayan sa Makati City na lumahok sa earthquake drill at magsanay ng kanilang duck, cover and hold kapag narinig nilang iconic buzzer na hudyat ng pagsisimula ng event. Sabay-sabay din gaganapin ang voluntary drill sa buong bansa. For the first time since the pandemic in 2020 na nag-umpisa, magkakaroon tayo ng third quarter nationwide simultaneous earthquake drill na face-to-face. No? Kasi since the pandemic, puro po via BTC yun. So face-to-face ito bukas. This is in partnership with the Makati City Local Government Unit. Ang ceremonial venue natin ay sa Ayala Property Management Corporation Headquarters doon sa Makati mismo.
So we are inviting the public to participate, the general public and all the establishment po dyan sa Makati para dito sa conduct ng drill na ito. Of course, keeping in mind yung ating observing the minimum public health standard, no? So, yun po. Samantala, inatasan na ng Department of Education na makilahok ang lahat ng mga guro at estudyante sa kauna-unahang face-to-face nationwide simultaneous earthquake drill bukas. Ayon pa sa DepEd, ang lindol ay posibleng mangyari anumang oras, kaya't ngayong balik eskwela kung kaya't ang kaligtasan ng mga bata ang mahalaga. Kasama na rin mga eskwelahan dito, public schools and even private schools, no? Ay sasali na rin dito sa ating quarterly earthquake drill. And again, this is the first time na face-to-face na po. Since 2020, puro virtual po ang ginagawa natin. So medyo challenging po ito kasi ang titingnan natin dito ay yung response capability or capacity ng Ayala Corporation at ng LGU Makati, no, yung interoperability nila. Titingnan natin kung in the event na merong earthquake na mangyayari diyan. So yan po ang ating activity bukas, and we hope the public will support this activity po. Importante po ito because alam naman natin lahat na nasa earthquake area ang Pilipinas, and we experience earthquakes almost daily, no? And yun nga, we experience magnitude 7 earthquake once in a while, and ang talagang pinaghahandaan natin ay yung mangyayari dito sa Metro Manila, being the seat of business, financial center ng Pilipinas and seat of government. So kailangan po mag-practice tayo, alamin ang mga procedures, at kailangan na maghanda tayo para sa earthquake. Napagalaman ng Pilipinas ay matatagpuan sa Pacific Ring of Fire, isang reyon sa paligid ng gilid ng Kagatang Pasipiko kung saan maraming mga pagsabog ng bulkan at lindol ang nangyayari. Dahil hindi mahulaan ng lindol, ipinakilala na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga earthquake drill sa mga paralan noong 2002. Nakalaunan ay pinalawag sa mga local government units upang itulak ang kamalayan at paghahanda sa lindol, dahil ang mga eksperto ay patuloy nagbabala laban sa mga posibleng epekto ng tinatawag na Big One. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala sa mga balita naman mula sa lalawigan, ang plebisito sa paghahati ng Maguindanao sa susunod na linggo all set na. Alamin yan sa nakalap na balita ng Star FM Cotabato. 10 araw na lang at gagawin na ang plebisito sa Maguindanao at malalaman kung papaboran o hindi ng mga mamamayan ang batas na hahati sa lalawigan. Kung ang mga ahensya ng pamahalaan ang tatanungin tulad ng COMELEC, Provincial Government, AFP at PNP, all is set at ready na lahat. Ayon kay Maguindanao Provincial Administrator Attorney Cyrus Torinia sa naging panayam ng Star FM Cotabato. As far as the provincial government is concerned, we are all set. In fact, na pagdiskusyonan din yan siya kahit noong Friday during the council meetings. Kasi nagkaroon tayo ng joint council meeting, PDC, PPOC, and all other councils, no? And then the preparations were discussed, primarily preparations of the COMELEC and the PNP and AFP. Ang sabi sa akin, all set. Tatanungin ang 939,011 registered voters ng lalawigan kung pabor sila o hindi na hatiin ito para magkaroon ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte alinsunod sa RA 11550. Yes or no lang ang isasagot ng mga botante sa manual voting na magsisimula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ayon sa COMELEC Resolution 10797, ang election period at gun ban ay nagsimula noong August 16. Samantala, wala pang grupo na lumabas at nangangampanya ng no vote sa plebisito. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ngayon pa lamang mga balaki naman ng lokal na pamalaan ng Iloilo City sa pinakasikat na Dinagyang Festival. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Magiging face-to-face na ang Dinagyang Festival 2023.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na matapos ang 2 taon na digital dinagyang na pagdesisyonan ng city government at ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated na ibalik na sa face-to-face ang isa sa mga biggest at world-class festivals sa bansa. Ayon kay Treñas, bumabalik na sa normal ang lungsod ng Iloilo dahil sa pagresuma ng face-to-face classes at bumaba na rin ang kaso ng COVID-19. Napag-alaman na 2 taon nang naging digital ang dinagyang o isinasagawa lamang sa pamamagitan ng virtual platform dahil sa pandemya. Asahan rin ayon sa alkalde ang pagdating ng mga bisita hindi lamang sa ibang bahagi ng bansa kundi maging mga foreign nationals. Dinagyang natin face-to-face na ang Iloilo Festivals Foundation, preparado na, cases natin pababa na rin, no? At saka may mga bago tayo sa Dinagyang Festival. Hayaan ko na lang na ang Iloilo Festivals Foundation ang mag-announce nito. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Bombo Sports News. Ang medalist naman na swimmer na si Ernie Gawilan, may follow-up dito ang Star FM Dagupan. Matapos ang matagumpay na kampanya ng Philippine delegation sa naganap na 11th ASEAN Para Games sa Solo, Indonesia kung saan nakapag-uwi ang para-athletes ng 104 na medalya at nagtapos sa panlima sa overall ranking, ay hindi pa rin matapos-tapos ang pasasalamat ni para-swimmer Ernie Gawilan sa lahat ng mga taga-suporta. Kung maalala, ang para-swimming team ang may pinakamaraming naiuwing medalya na umabot sa 22 kung saan 4 dito ang naiambag ni Gawilan, 2 gold, 1 silver at 1 bronze. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Gawilan, ibinahagi nito ang kanyang kasiyahan sa naging resulta ng laro sa Indonesia kung saan nahigitan pa nila ang kanilang target na maiuwing medalya. Nagpasalamat din ito sa Philippine Sports Commission sa walang sawang suporta sa katulad niyang atleta. Maganda yung naging performance ng buong delegation, lalong-lalo na sa swimming dahil maraming naiuwing medalya yung para swimming. Sobra pa doon sa target ng team. Ganun din talaga pagka magandang suporta, maganda rin talaga yung magiging performance ng mga atleta. Kaya nagpapasalamat kami sa Philippine Sports Commission. Sa ngayon ay nag-aanda naman si Gawilan sa Hangzhou 2022 Asian Para Games. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang girlfriend ng sikat na rapper na si 600 Breezy pumanaw na. Samantalang ang actress naman na si Chris Aquino nagbigay ng update sa kanyang kalagayan. May chika si Bombo Marichil Imprido. Yes mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagluluksa ang Hollywood rapper na si 600 Breezy sa pagpanaw ng kanyang long-time girlfriend na si Raven Jackson. Nakilala si Raven bilang isang filmmaker at social media influencer kung saan sa kanyang iniwang sulat umano'y pagod na at nag-aantay na lang ng tamang panahon para sukuan ang kanyang buhay. Inamin naman ng rapper na nahihirapan na si Raven noon pa pero ginawa niya raw ang lahat, maipakita lang ang pagmamahal. Ayon pa sa rapper, ang pagkawala ni Raven ay mag-iiwan ng lungkot at baka hindi na siya magmahal pang muli. Dagdag niya, laging seryosohin ang pagpapakita ng signs ng mental health issue at depression. Samantala, sa local showbiz naman, nagbigay ng update ang aktres na si Chris Aquino sa kanyang karamdaman, kung saan nagpasalamat muna siya sa lahat ng nagdarasal para sa mabilis na recovery. Aminado ang aktres na gusto nang sumuko pero binibigyang lakas siya ng kanyang anak na sina Bimbi at Josh. Nabanggit din niya na posible na magka-5th autoimmune stage siya na patuloy na aatake at papahinain ng kanyang katawan. Kung matatandaan, bago siya lumabas ng bansa, ito ay 3 lang. Patuloy pa din naman ang test o gamutan ni Chris sa mga magagaling na specialist sa ibang bansa. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chillemprido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Lalo pang sumadsad ngayon sa panghihina ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report kanina ng Bankers Association of the Philippines o BAP, nagsara sa 57 pesos and 135 centavos ang kanilang record kumpara kahapon na 57 pesos. Ayon sa Bankers Association of the Philippines, apektado ang piso ng paglakas naman ng US dollars. Samantala naman, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, inireport nila ngayong gabi, nagsara ang piso kontra dolyar, napakahina lalo pa. 56 pesos and 95 centavos, habang yung Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 25 centavos. Ang Singaporean dollar ay 40 pesos and 49 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos and 15 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 42 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo ka-Star Nation, sa ating mga Pilipino, hindi makukumpletong Pasko kapag hindi natin kasama ang ating pamilya. Kaya naman, this Christmas, our presence is the best gift among gifts that we can give to our family. Sa ating Christmas countdown, 109 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Para po ganyan, salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos nang nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, Kalibutan. Nag-apply na palatuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sa Miyerkules sa petsa 7 kita sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Sa ato sa ring pag-alagad pag-ulupit ita karon nga gabi, may kapon ng alagad Bombo Ponce Espino. Tuptop magita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapag patpat sa pila ka badalagkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pila ka badalagkuan nga mga balita sa Batag Sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa bugos sa parasa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers na maghatagman sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkalanabu assign sa resitag sa Camera of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtami o tanay sa ato sa rin nga makota mataga permatita abroad. Mga pinanggata nga maragrense kag Bacolod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagkalataw na karaga pamati. Sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube at the same time sabayan sa 630 kHz. Sa
welcome na sa pagpalagad sang Miyerkules na kitang edisyon sang Zona Libre. Tunga na iya makabanan sa bahin sang sining simana, no? Ang unang simana sa sining ika-siyam nga bulan, sa sining tuig makabanan tuig 2022, no? So kadasig lang sa aton lakat sa panahon ang tempo, no? Sa so, makabanan sa aton sining mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ato sa ring Christmas countdown ay nabilin nga 109 dias na lang Pasko na. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligad. Sa takna kalas 7 sa gabi, ano aton na Victor Pagdon, pila kabadragkuhan nga mga balita. Mga balita lokal ya makabanan, diri sa aton sa ring pagpalagad. Naging mainit man ang resulta sang sesyon ya makabanan subong daw. Sa bahin sang City Council. So ining kasunod sang siring pag-differ, no? Kag wala anay ginpasar. Ang ining duha ka mga memorandum agreement nga gipresentar iya makabanan, no? Under sa bahin sa komitiba ni Saguro, no? Ni Councilor Calao Puentebella. No? Sa bahin sang Committee on Health. Sa bahin sang City Council, no? Diri sa aton siring mga kabombo. So ano ining mga memorandum of agreement, no? So una ang ining e-consulta program sa Benitez sa administration kag mismo ti ara to gina, no? Aton nga city administrator, no? Nga si attorney Buyet Maghari, no? Nga nagpresent pa niya makabanan ko nagparigan sang siring nasabit yang sesyon, no? Sa bahin sang City Council subong daw. Kagisa pagid, no, sa diri makabanan, no, ang ining memorandum I think of PhilHealth sa Japon, no, ang ining sabahin sang BACCHIP ang Bacolod Comprehensive Insurance Health Program, no, under sa bahin sang administrasyon, no, ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, ang bilyonaryo nga mayor diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. So, di may pag-differ yan ay kay Tunan, ano? Mismo ang floor leader, Councilor Al Victor Espino, duso sinig kag siyempre, no? Isa man sa man interpolate man, kaina, no? Other than Councilor M. Ang, konsidente dapat kikuno, no? Ibutang sa nagkakaigo nga proseso. Hindi basta-basta nga ti mag-approve lang iya makabanan, no? So, without sang sining mga pagklaro para na ti ang budget para sa BACCHIP card, no, sa mga Bacolod nun, no, kay ti ang programa nga wala kuno sang kuana, no, wala sang Bacolod nun nga ma-deprive sa ilang health o kon ikaayong lawas. Bagay ti daw nating alalata diri ti daw gina-refer na sa committee kag tunan pero ang passage siya sang Rono wala naging tunan, nag-okay na yun. O, hibalaw na to na, no? Kaya hibalaw ka mo, lain manggidya kung nag-agi na sa butas ng karayom mo. No? Ang mga ginaduso ang programa, no? So, when I'm saying nga ang ining natabo, no? Nag-against na, no? Sa programa. Kundi nga para hindi man sila da iya makwan, no? Maigo ang City Council. So, that's why nga sundon gid sa kung ano ang nagakadapat. Sige, balakon na karon sa report ni Bombo Hansen Sorilla diri sa aton siring pagpangalagad naman sa aton siring paratuntunan. Samtang duga pa siya aton iyang mga balita. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital, no? Ang mga balita man iya makabanan, no, sa bahin sang Kapitolyo Provincial. So ang last trans na ni, no, comfort trans. Sang salary increase sa mga provincial capital employees, no, agatag sa masunod nga tuig, no, sa piyak sang pagdubo sang national tax allotment. Diri makabanan sa bahin sang no, sa bilog nga pungsod Pilipinas. So kay ti ang increase ang sweldo sa mga capital employees, no, to ng trans by trans. Para nga hindi man mabungat para sa probinsya, no? So di ginto nga inibay 4 ka matrans ang ining salary increase
sa mga government officials naton. Samtang duga pa sa naton iya nga mga balita diri man sa aton nga para tuntunan. So may araw kita karon sang dugang interview diri sa sining bago lang natapos no nga pagbisita no ni pagbisita iya makabanan ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa bahin sang pungsod Singapore. So ang aton sining mga OFW no ang ginakilig sa First Family ti ara patong raan kahapon no si Ilocos 1st District Representative Sandro Marcos ni kagabi sa meeting with the Filipino community no dito sa bahin sang Singapore may ara man sang sang tiyempo gagin pahambal iya makabanan no ni President Bongbong Marcos si 1st District Representative Sandro Marcos ang iya siling subang nga bata no ti siling nga gani niya diri daw kalimitado sa hambal niya pero kung sa bahin sang kwan ina no sa bahin sang sesyon ginakuan na siya no interrupt na siya gati tama na. So wati na kakamis ko na para sa mga OFWs naton nga ti nakita personal si President BBM ang welfare sa ngaton ng overseas Filipino workers no ang iya man sining agin kwan dito gipagbato kag syempre ti siling niya mabutang tiyempo no nga kwan kita makaangkon sang trabaho mabalik na sa normal ang sitwasyon sa Pilipinas ti mga OFWs sa Singapore almost 200,000 kamo OFWs to sa bahin niya sa Singapore kon overseas sa Filipino workers naton no dito sa Singapore niya tay mabot sempo nga hindi na kamo magkadto sa iban nga pungsod kundi balik kamo to sa aton sa pungsod kay magahatag ang iya sa administrasyon no sang madamo nga mga trabaho para iya makabaran sa mga Pilipino. Pero balikan naton ta karon si Ma'am Rowena Samsona ang isa sa mga overseas Filipino workers nga ti nakakig selfie gid no sa kay President Bongbong Marcos, First Lady Attorney Lisa Marcos and Presidential son Sandro Marcos. Kag ti kagabi kuno daw ginlibre pagito sila sang kwan no sang panyapon no ni President Bongbong Marcos. Grabe no. Di sige no so ti istoryahan ato na karon dugang ang ilang mga unforgettable experience sa pagbisita ni President Bongbong Marcos. Kag siyempre may mga report makaroon si Bombo Cherry Grace Santillan no diri man sa aton siri nga pangalagad do diri sa aton siri nga para tuntunan ba ti ining no pinaka-latest no ang pinaka-latest ang makabanan nga investigasyon sang aton sa mga katapo sa militar no so ining kasunod sang pagluntad no sang engkwentro dito naman ini natabo sa bahin sang Gihulungan no so Gihulungan under pa niya makabaran sa bahin sang no sang 303rd Infantry Brigade o kon sa Camp Nelson J. Herona no dira makabaran sa bahin sang Banwa Samorsia. Tinatabo ini ang engkwentro no sa sitio Manlibod sa Barangay Trinidad sa siyudad sa Gihulungan, Negros Oriental kaina sang aga kay ang 62nd Infantry Battalion nagpahayag sang report no nga may isa ka NPA nga napatay. Kag amo pa ni ko na mga grupo nga nagkaengkwentro nila last August 16 and August 17 sa sitio Cambairan no sa nasambit man nga barangay. So may nakonfiskar ng isa ka caliber 45 pistol no kag isa ka 38 revolver no nga kusa din may mabala kag subong man personal nga mga kagamitan. No, so do hindi pagid mauntat ya makabaran ang no ang enkwentro no diri sa aton particularly no diri sa may bahin sang probinsya no sang Negros Occidental. Of course, di ibalaon taman kay ang bitaw may pahayag man no ining kasunod sang natabo no nga nga pagwelga no sa mga utod naton
no, dito iya makabanan sa bahin sang handumanan, no? So nagwililga ini sila, hindi matapos yang nagareklamo kuno sang sini nga mga e-bikes, no, kag subong man mga kolorom, no, nga mga tricycle, no, ti kadamo-damo gid kuno, sang mga kolorom nga nagabiyahe meaning hindi rehistrado. So may 350 to kamiyembro sang ilang asosasyon nga ti may posibilidad nga dakong posibilidad nga madulaan sa palangubuyan kay may mga kompetensya sila, ti daw ka unfair man guro sa ila kay sila iya nagagawad sang nagakaigo nga mga permits, no, tapos ang iban ti daw ginapagustuhan lang bisan nga illegal ti nagapanawagan ni sila sa bitaw, no, nga kon pwede talupang doon man ini kag ibutang la sa insakto, no, hindi nga daw nagwa tadi daw pinagusto kita di, no, sang aton siniman nga mga hilikoton, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. So ginpakuan tadi sang no, sang reaksyon, no, si Police Major John G. Liba, no, ang aton sinima kabran nga Bacolod Traffic Authority Office Head, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Natapos na ang controversial nga issue man sa tunga nila, no, sa ang chairman sang Committee on Transportation, no, sa bahin sang City Council, no, nga si si Councilor Al Victor Espino. Finally nga naghambal na gid, no, si Mayor Alfredo Benitez kati magapabilin kuno si Police Major John G. Liba bilang tagpamuno sang bitaw. At the same time, pila ka madraguan man aton nga mga balita nasyonal. Diri man sa aton sa ring pagparagad sa bahin sang Facebook page, no, nga gin-post ni Congressman Greg Gasataya aton nga Lone District Representative sa syudad sa Bacolod, klaro na, no, ang ining confirmation, no, bilang member sang Commission on Appointments, no, so say si Congressman Greg Gasataya sa part may sang House of Representatives ti konfirmado na, no, nga na confirm, no, I mean sang CA nga si COMELEC Chairman George Garcia ang magaserbe na nga chairman sang Commission on Elections, because man sang iya kuno nga pakita nga mga talento, no, sa nakaligad yang eleksyon kay ti bago pa matapos ang ining eleksyon, no, why ni sila ginkwan, although nga ti isa sa mga commissioner so pagtapos ang previous administration, no, wala ni sila pang confirm sang CA, no, so pati siya as COMELEC commissioner wala man, pero pagpungko ni President Bongbong Marcos, no, sa Marcos administration gin-appoint siya bilang COMELEC chairman. So finally ti siya naging ang chairman subong sang Commission on Elections. So asto sang eleksyon sa barangay ti siling sang COMELEC, we are already prepared nakaschedule na by October ang October 6, no, ang filing sa certificate of candidacy, no, sa mga magapapili sa pagapunong barangay kag barangay kagawad sa pila ka mga kabarangayan, no, sa bilog siring pungsod Pilipinas, no. So madayon na gid, no, ang eleksyon suno kay Garcia sa December 5, so unless and until wala iya sang Senate bill nga ipapasar diri makabanan sa postponement sa eleksyon sa Senado sang pungsod Pilipinas, kay sa pagibalo naton ang House pa lang niya ang nakapapasar sang siring postponement, no, sa barangay kay election. It could be ngati by May of 2023 or December of 2023. Pero ti para sa ako na lingon ng opinion, no, so gusto ko na gid ngati magka-eleksyon kay nga ti nagapakasarap yung ibanda yang no, nagapakasarap na yang iban nga tawag sa gani, no, nga mga opisyal sa barangay nga pangawat la ubra nila tiniya kinanglano na gini ang islan, no, so ang iban yang nga nagatrabaho gati perti baka-baka nila, no, tiniya okay na iya, why ta na iya ga question sa ila. Pero ang iban nga daw ginihimo na nga talagbasan ang kaban sa barangay, hindi naman insakto. Sa mo na sa part sang COMELEC. At the same time, sa bahin sang Commission on Higher Education o kon sa CHED, ti finally, no, gin-appoint pa ni sang previous administration
si CHED head, no? Carlo Alexei Nograles, ang cabinet secretary, no, kataga Davao man, no? So and then ginre-appoint naman sila ni President BBM, no? And then ang CA finally confirms sang appointment, no, ni Commission on Higher Education in charge nga si Carlo Alexei Nograles. So congratulations, no, to both of you, no, kag tilaw man naton ang ining trabaho ninyo dra, no, sang insakto sa bahin sang tagsa ka mga palangakuan, no, diri makabanan sa aton sining mga kauturan. So 20 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sining pagpalagad, di man sa aton sining palatuntunan. Kag syempre ti ang aton siring National IATF, no, o kon NIATF, no, ang nagpahayag man, no, nga ti okay na, no, ang paggamit sang optional sang face mask basta sa mga outdoor lang. Ang optional nga pagsuksok sang face mask, no, verbally approved by President Bongbong Marcos, no, sa publiko, but ti hulaton tanay, no. So although nga ti verbally nag-okay na sa President Bongbong Marcos sa pagbalik na diri sa pungsod Pilipinas, sulaton nato ni iyang executive order nga ti nagapatigan sa optional nga pagsuksok sang face mask sa gwa. O then sa gwa level maglakat-lakat ka sa gwa, okay na yan, no. Pero kung magsulod ka naman sa mga opisina, sa mga close nga mga establishmento like sa mga malls, no, office, public office, private offices, no, so required naman ay ang face mask sa mga bangko, no. So basi kon ma-misinterpretar ninyo sa hindi ta magmask kasi lingti hindi naman ini kuno pwede okay naman kuno ini magsuksok. Para sa common terms, no, painsundi naton okay na or mangin optional na, no, pagsuksok sang face mask basta outdoor o kon sagwa. Nablangati ang tawo laka-laka, no. Hindi kit silingan damuan or matelipon kamo da ma-converge kamo da sa isa ka lugar. No, so kung mga saradong lugar like air conditioned, no, na pang-mention ko wala ko, no, mga malls, mga offices, no, kag same time mga banks, no, bangko, so sok kita ka required gina ang face mask. So daw hero naman ang opisyalis ang Cebu City, no. Ginauna-unahan nila to ya issue sang EO, no, bako sa lawayon gini sang una to si Governor Gwendolyn Garcia. Tapos ginsundan man ni Cebu City Mayor Michael Rama ang optional nga pagsuksok sang face mask sa mga outdoor, no, kung sagwa gidya mismo, no. So pero para sa ako mas okay na ganiya. Okay rita naman, no, nga magsuksok sa face mask bisan diin kita makadto, at least daw mayra mablasang protection sa aton. Hindi lang sa virus but kundi sa mga yabok, no, sa polusyon, sa gwa, no, ngati kung ikaw, no, sa di makabanan ang maglakat sa gwa or magwa sa imo sini balay. Nibla, ti makita tanan ning kagwapo nyo makita tanan ni ang mga punggod nga nagatulubo sa guyatay, no. Hindi, no, hindi pa magid kagway pagid kita finally, no, tibaso kuno ay pagid malif ang aton iya makabanan, no, nga kwan, no, nga pandemic diri sa bahinsang pungsod Pilipinas. Sige, amo ning mga pag-istoryahan nato na, no, diri sa ato sa ring pagparagad aduma sa ato sa ring palatuntura. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time 22 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Pagbalik naton ba masandukot man no, ining natabo sa sesyon kaina sang hapon sa Sarima Memorandum Agreement, no, sa tunga sang City of Bacolod, I think sang PhilHealth sa mga programa para sa ikayong lawas ang aton nga mga Bacolod noon. So sarahan naton kay gindifer ni sang SP sa report ni Bombo and Sindol Sorilla. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahanumdom. Standby.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun Sa aton sa ring pagpalagan, oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Anong nagkalanabo sa sesyon kaina, daw may duha ka mga memorandum of agreement nga gin-defer, no? Ang Bacolod City Council kaina, kag wala anay gin-aprobahan, no? So, I think daw mga kwan ini back chip card at the same time ang ining i-consulta. No, so para man sa kwan na sa kayong lawas aton sa ring Bacolod nun. So muna gani pa sa mga programa, no, parte sa health, why kita naga-question sina. Kay mas kwan no, mas importante nga ti maka kwan kita, no, makabulig kita sa aton nga mga kauturan, ano, especially sa sining sa tempo sila ang down na gid, no, at the same time makabanan, no, maka kuan kita da, no, maka balik sa bahin sang paagi sa service or sa public service, no, sa mga pumuluyo, no, kay tingin pambutang tani sila sa pwesto, so dapat nga balikan man nila, no, so mayo ni nga maprograma. Hindi kita rason nga mag-against kita senador. Pero hindi basta-basta nga ipasar ini kuno dayon. So pamatian nato na argumento kay ina sa bahin sa City Council upon sa kay Bomboan si Dulce-Rilla. Bomboan, may gabi press kamin. No, somehow nangin ang init, no, dutay. Pero ang session kay ina sa City Council, rason bala nga hindi man siya mainit, no. Inablang may mga jutay lang nga mga nga mga pagpiluhan ay sa mga paramangkutan doon, especially since take up na ang inyong mga duwa ka mga correspondences na nagakinahanglan sang appropriate action abi sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Una kung ini ang proposed correspondence number 11-22-0389 proposed memorandum of agreement between the City of Bacolod kag Kalipay Negrense Foundation Incorporated. Nahanungod financial assistance in the amount of 4 million pesos para sa Community Consulta Program kag request for authority for the city mayor to sign the same. So, ang ang isa ka correspondence, number 11-22-0390,
proposed memorandum of agreement to be entered into sa Siyudad sa Bacolod City Government. Nahanungod sa comprehensive healthcare program o conduct and request for authority for the city mayor to sign the same for appropriate action. So, sa sinibong bupons, ginayara kaina, no, present session ng City Council, sanday Bacolod City Legal Officer, Attorney Carlos Singh, Attorney Romeo Carlos Singh Jr., the Bacolod City Administrator, Pacifico Maghari III. Tuwa sila because bubukon sa mga palamang kanon ang sangguniang panlunsod na nungod sinigwa ka mga correspondences, no? Nagawid niya actually ang session tungod sinidala bumupons, no? Kay may mga palamang kutanon ang sangguniang panlunsod. Una, correspondence number 11-22-0389 sa agenda sa number 12 sa 10th regular session of the 11th Council tumungagaw September 7. Nanungod ini sa supposedly memorandum of agreement na permahan sa siyudad sa Bacolod kag ining kalikay na Dense Foundation Incorporated nga mahatag sang financial assistance sang 4 million pesos ang siyudad para sa community consulta program. Ang kamingkot ay na sa pinaka mga miyembro ang sangguniang panlunsod, specifically abin Councilor M. Ang. Alam ko, chatting nga ang damo blank naman niya ay ulang kami nakasugata sa buwa or memorandum of agreement bumpupons na sa memorandum of agreement na blank, may mga blankos. So, and then, muna siya, gina-question, gin-amuhan sa mga question dira ni Councilor Victor Espino. So, amo sila pala, no? Nga may mga blank, muna, so dapat ang ila dito, bumbupon sa bagay ni Councilor Espino, for 18 years po sa City Council, na sangguniang panlusod na member ko. Wala ko yung kasugata nga paprobahan kami sa community ang mga correspondences na wala plus hindi kompleto. No? So that is why ining una nga ang agenda number 12 nga pagdantanin sa siyudad sa Bacolod ang financial assistance ining kondisyon gin-deferred bumbupons. No? Wala kita na aksyonan, bin-accept ng media sang committee ba, sang Committee on Laws, Ordinances and Good Government, ni Councilor Victor Espino. Amatihan tabala ang deliberation sa City Council, no? Sining nahanungod sining agenda 12 ining supposedly memorandum of agreement sa tunga sa siyudad sa Bacolod ang kalipay ng Foundation Incorporated. Community Consulta program, because we'd like to make sure that there is no duplication of the vital services that are already provided by the city government. And lastly, on my part, Mr. Chair, I'd like to know also who will be the beneficiaries of this program. Are these beneficiaries all residents of Bacolod, or will this include other constituents of other LGUs? Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Unless with the information that this representation has, Mr. Chair, and I think if someone would like to also question later on, Mr. Chair, the city legal is here, Mr. Chair, can brief us or our city admin. Anyway, Mr. Chair, for this representation, Mr. Chair, the e-consulta will be the electronic consultations, Mr. Chair, that will be given to different barangays, Mr. Chair. And
I think the Kalipay Foundation will be the ones because if we remember right, Mr. Chair, there was a previous medical mission that was given at the NGC, Mr. Chair. I think it was 5 days medical mission. The same group, Mr. Chair, will be catering, Mr. Chair, 17-day medical mission in the city of Bacolod, together with the e-consulta, Mr. Chair, which will be given to different barangays through e-consultation. And the Kalipay Foundation will be the ones who will be overseeing this medical mission, Mr. Chair. So it will be a 17-day starting, I think, by Monday, Mr. Chair. The new administration, through, of course, the request of Mayor Albi, will be having a 17-day medical mission in the different barangays. I think 29 barangays in the city of Bacolod will be given, Mr. Chair, and the e-consulta is part of this program, Mr. Chair. The Honorable Espino. Thank you, Mr. Chair. Let me say this, Mr. Chair. I hope that I will be saying this once, Mr. Chair, that all correspondences, Mr. Chair, that are, I was inclined of subjecting this, Mr. Chair, to a committee conference together with the representative of the Office of the City Mayor. Because in the first time, Mr. Chair, I join you. this is the first time, Mr. Chair, in my years in the Sangguniang Panglungsod. These are very long years, Mr. Chair. I've been here for 18 years already. I have never seen a memorandum of agreement. With all due respect, let us fill in the blanks, Mr. Chair. Never. I hope that the executive will be apprised, Mr. Chair, that these people are sending us memorandum of agreements without specifics. I cannot accept that, Mr. Chair, as a sitting member of the Sangguniang Panglungsod. These chambers, I demand respect, Mr. Chair, from the executive's representatives, Mr. I know that the mayor signed this with the signature is attached, but the memorandum of agreement, Mr. Chair, for all my years in the Sangguniang Panglungsod, this is the first time that a pro forma memorandum of agreement has been sent to this August chambers, Mr. Chair. I was inclined not to say this on record, but because of the insistence, Mr. Chair, and the urgency that is required of the Sangguniang Panglungsod, Mr. Chair, I know after this I will make representation to the mayor, Mr. Chair, and inform him that we have been sent a blank memorandum of agreement, and that is, I'm sorry to say, that is without respect to this August body, Mr. Chair, and the members that represent. Mr. Chair, yeah. That's why. Usually, memorandum of agreement is already signed by the other party before kita naghahatag sa authority to sign. This is the first time na nakikita ko blanco kita tanan. So I am not voting in favor of this of the approval for the authority to sign nga blanco. Kagkadamo kita sa fill in the blanks. Okay, oo. So klaron tala bumuan, gipadalaan sila or naging present ang memorandum of agreement sa Kalipay ni Greensill Foundation nga blanco. So mo nang gina-question ni Councilor Espino kani Councilor Emang. Oo. Na first time ko mo wata kadamo sa bangko sino mga beneficiaries amo sina Manila ti syempre bung kupon sa amo man sa nagalabay sa ilang mga memorandum of agreement ako mga kuha. Muna bla, amo lang ang ilang mga nga sentimento sa City Council. So, amenable na to kay na si legal officer, si Attorney Carlos Ting, si City Administrator, Pacifico Maghari, Bumbupon, nga
butakan nila mga attachments, ano nila, fill in nando nila mga blanks, kay ibalik lang liwat, no? Para ipalawan sa City Council. Biniyasang City Administrator sang City Legal Office, no? Bumbuan nga dala sila blanco da, no? Tapos abo na aprobahan dayon, no? Ti i-consider tama na. Bagay let us give them benefit of the doubt, pero sa pang parliamentary procedure mga abogado ni kabalo ni, no? Bumbuan hindi sa abot silingon nga baguhanon sila da gagi pang appoint sang alkalde sa Benitez administration, di sila kabalo, no? Sa ila pa lang yang profesyon kabalo na ni sila. Yes, amo nang punto nila kay Ina. So, ginano lang ay gin-deferred. Buto kalon sa nagpambupon sa lagi aksyonan. Kay ikang nila kung okay na to, may mga wala na probahan. So, balik lang na nila kung may mga attachments na kang kumpleto na kay i-deliberate lang na iwat sang sago niyang pandensod. Another one, bumbupon, ikaduha, sunod na yung mga correspondences mo. Iniiya naman sang Bacolod or a comprehensive healthcare program. Bacolod City Comprehensive Healthcare Program. So, backship, bumbupons, no? Wala ni siya, wala ni siya na aksyonan, no? Bumbupons, kaya nga, ginapamangkot ka Ina, no? Ginapamangkot ka Ina, yung siya actually, mas special session sila para dali sa adog dala ang paundan sa ning Bacolod Comprehensive Healthcare Program o conductship. Ay, ang una pang pamangkot ni Councilor M. Ang sa pagka-insindi na, kung may backship card ka, bumbupons, ning healthcare card ka, wala ka na bayaran kung hospitalized ka. So, kaya na, sa explanation dito, hindi naman sa conforme sa explanation to ni Attorney Ting, no? Sa City Legal Officer ni Attorney Romeo Carlos Ting. Example siya bumupons na ang backship or ang ining Bacolod Comprehensive Healthcare Program, kung may kang card sini, 15,000 pesos, abi bumupons, is-holder na siya sa PhilHealth. Kaya naman ni Councilor M. Let's say, for example, sobra ka kinsmil. Kung kinsmil ang shoulder, sino man shoulder ng iban? So, ang Attorney Ting, maliit ang national government. Ang bagtang ni Councilor M. Ang tika-taluman kita tanan niya lang sa PhilHealth, basito sana 5,000 naman i-deduct sa ibot. Dahil hindi may ipagwa nga pundo, asyudad sa Bacolod, para nga ma-cover ang tanan nga yara sining card na inibumukon. So, basta hindi klaro man bala para yan sa mga city councilor. Kung nag-explain dira bumupon si Councilor Tao Puenterelia, no, sa sining isang programa, hanggang na lang later on ni Councilor Albiter Sige. Another session, takay man ang tinutuyo sa programa nga ini, so sa yan ni Mayor Albi Benitez, di ba naman zero bill ka, no, magwa ka sa hospital. So since nga hindi ko matipensahan sa mga resource speaker, hindi sila gusto nga lain ang pag-incentive sa publiko wala, no, magwa sila. Okay, di, ano bisang imong allocation, kaya duga utod-utod, gid? Ara, adjust na kamay, be? Oo. So, bukod, ang hambal, kung hindi madipensahan sa mga resource speakers, ma-another matuon, ma-ano sila na, i-apprise nila rin kung ang ilang kaugalingon, ay another round naman sa discussion for mas special session gid. So, tingnan kayo na, supposedly, in proposed memorandum of agreement to be entered into by the city government of Bacolod that was an comprehensive healthcare program. A request for authority for the city mayor to sign the same. Ang sa memorandum of agreement, may identify mo sa hospital nga pwede na rin ma-honor. The partner sa Bacolod City. Partner. Since nga hindi naman to klaro, bumbupons, so another round sa session, mas special session. So, mati ang taliwa, ang deliberation, bumbupons sa City Council.
treatment in the private hospitals. Councilor M. Angni. So, klarohon ko lang. I would just like to be clarified. There is no balance billing guarantee. It's just up to 15,000 if you are a back chip holder. It's not true what I'm reading in official publications that the patient is guaranteed. If you are a back chip card holder, you are guaranteed a no balance billing upon discharge from the hospital. Am I correct in my assumption, Mr. Presiding Officer? With all due respect, ma'am, the no balance billing is on the term of the PhilHealth. Because Yeah, but you and I know that that is not true. actually, That is not true. There is no such that thing is as no based on the balance program billing. of the PhilHealth. Specific diseases, they will give the hospital a certain amount that the patient will no longer pay. Yes, sir. But you did not specify here what certain diseases you are referring to. Yes. So certainly, it will not be a no balance billing situation for all the patients. Yes, ma'am. Actually, if you are trying to backcheat, there's no guarantee for no balance billing. Because no balance billing is the term used by the PhilHealth for certain diseases. That has been published many times. I have read and heard it in interviews. That if you're a back chip card holder, there will be no balance billing. will answer the Thank you, Mr. Chair. Just a little information coming from this representation. Councilor Calao. Mr. Chair, with regards to the back chip, Mr. Chair, I think the whole idea is, number one, Mr. Chair, PhilHealth holders will be accommodated to the back chip card, Mr. Chair. Number two, Mr. Chair, additional national fundings, Mr. Chair. Like for example, as per information of this representation, there's I think 5 in million. excess of the PhilHealth The excess of the PhilHealth coverage, for example, Mr. Chair, there's the Abang Lingkod, Mr. Chair, who is willing to give, I think, as far as 3 to 5 million, Mr. Chair, as early as now, Mr. Chair, to the local, in relation, in support of this back chip program. I think that's what Attorney Teng is trying to say, Mr. Chair. PhilHealth, the national fundings, will be equivalent to local in case, Mr. Chair, there is an excess, more or less, for the different back chip holders, Mr. Chair. And let us make this clear, Mr. Chair. Not all back chip holders would want to go directly to private hospitals. There are some, Mr. Chair, especially those who have just minor cases, Mr. Chair. I think they're willing to be attended to like public hospitals, Mr. Chair. So there is an evaluation coming from City Health Office, Mr. Chair, if that back chip holder really needs to go to a private hospital. That's the intention and the mission of this back chip card, Mr. Chair. So if kinahanglan gid and there's no other choice but private hospital, Mr. Chair, these back chip holders will be accommodated. And the 15,000, Mr. Chair, is just for the accommodation of that case, Mr. Chair, sa mga different hospitals, Mr. Chair. That's why, as what the city administrator said, we are very much happy that there are 2 hospitals already very much willing to go for this trial back chip how do you call that, back chip health care, Mr. Chair. So with that, I think klaro naman, Mr. Chair, that we will try, Mr. Chair, through the back chip card, tinguan sang city government of Bacolod nga malibre kung makaya. No? It's case-to-case basis, Mr. Chair. It may exceed 15,000 and the city might accommodate depending on the recommendation of our City Health Office, Mr. Chair. Mr. Chair. The Honorable Espino. Mr. Chair,
the conditions being presented to the Honorable to this August body, Mr. Chair, are less than favorable to the program itself, Mr. Chair. Councilor Espino naman ni siya, I bumuhay. have seen the beauty of the Bacolod Comprehensive Healthcare Program card as envisioned by Mayor Albi Benitez, Mr. Chair, under his administration. If I may, Mr. Chair, propose that we take this up on a later time, that our resource persons will be better equipped to handle the queries of members of council. I do not want this to be subjected to public scrutiny, Mr. Chair, because of the discussion that we will be having this afternoon. Anyway, if we are, for purposes of expediency, not fast tracking, not shortcutting, Mr. Chair, but expediency in the granting for this August body the authority for the mayor to sign the memorandum of agreement. If I may call on the members of the Sangguniang Pangusod that we table the action on this memorandum of agreement for now. We have a more accurate briefing with the executive. Because the declaration of the executive, Mr. Chair, that no Bacolodnon shall be deprived of health care under his watch. And I know that we can do this. I know that the city of Bacolod and Mayor Albi did not say this without coming through with that statement, Mr. Chair. So what I am suggesting, Mr. Chair, is we table action on this memorandum of agreement. We set a dialogue with the executive and the members of the Backchip program, and that I call on the Sangguniang Pangusod with humility, Mr. Chair, that we be open to a special session in the event it is needed, Mr. Chair, just to take this up for matters of expediency, Mr. Chair, because the longer we take with the discussion, I think our constituents might misconstrue that the program is would not benefit our constituents in the way that they should be benefited from this program, Mr. Chair. So as a matter of suggestion, may I request that we table a discussion on the matter. We take this up with the executive with agreement of members of council and of course our Vice Mayor, that we may intelligently discuss this and with the option that we come together again in the event that the executive requests for a special session for us to take this up, Mr. Chair. What is the pleasure of the... Okay. Bumbuan, duwagid ni? Oh. Wagid, no? So, table lot of points for discussion ng nanungod sining MOA, ang ikatwa comprehensive healthcare program. So, supposedly, kung ma-aprobahan ni alam mo ni may authority to sign ang alkalde, may memorandum of agreement siya na magamit ining card na inis kung especially matayap sila sa itong na-identify ng hospital, supposedly ang Bacolod South Hospital, Balabubons, no? Yan, kung wala pa na-aprobahan. Pero, pasasyon na ang City Council na hanungod no? So, Bubukons, so far, update, report nato ni Madulong para sa pangalagad sa zona libre, ini si Bobo, si Dolsoria, para sa pambansa, radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basadyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo, Sindol Surilla. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, in punto alas 8 na ang takna sa gabi. Di ba sa ato sa rin kapagpalagad? So, di mo na sa duha ka mga tawag sa gani, no? Ka mga memorandum of agreement no, present with the city administrator, Attorney Pacifico Maghari, no? Kaya the same time sa aton City Legal Officer Attorney Carlos Ting, no? Again, di per kay nasa sesyon yung makabaran sa Sangguniang lungsod sa session hall sa Bacolod City Government Center. Bagay, ti duay man ta sa may nakita tong rason nga ti nagapamalabag sila, no? Ang punto mo lang to nila as a legislator kag ti part sang
ang parts ng parliamentary procedure. So ti kundi man committee hearing, committee conference, no, ang kuanon diri, no, ang himuon, no, kay ti according sa kay Councilor Amang, no, kagira klaro mga ti so we're not against, no, sa sining nasabit yang nga programa kay siling ya do subong pro ko ka makakita in my how many years, no, in a decade na, no, ang pagkuan ko di sa konseho mo pa lang ko niya kakita nga may aray asang blanco nga memorandum agreement. Ti ipapasar tani, no, nga ti blanco nga way gani sang mga signatories diri, no. So ti basi kon naanad lang abi nga administrasyon ni nga kuan mo, no, nga instant bala. Nga pala kaunis laguro sang kuan ay sang noodles ay. No, sa instant noodles kag instant taho ay, no, nga kadasig libra tuon. Di ba? Tinga daw mo ni kadasig. Daw mo ni ka kuan, daw mo ni ka dali-dali, no? Ti ang mga katapos sa City Council, hindi man sila against sa sining programa. Basta kayong lawas sinupdan tani tanan-tanan. No, pro galing, no, sa di makabanan sa aton sa nga mga kabumoti kon mamislok niyo na da kag ma-approve lang kamo dayon. Ati ko ano da mga bibing bulag kamo da so somehow scrutinize nyo man, no? Kay ti kamo mamigo sa ulihi, no? So once aprobahan nyo, ti anong basihan tani, no? Kay wala mga signatory, anong basihan tani tagpapasar pa kita sa resolution sa authority to sign, no? Sa alkalde, sa syudad sa Bacolod. Ti ning duwa ni Attorney Carlos Ting kag Attorney Maghari ni mga basta sa parliamentary procedure na tun-ani nila. Muna sa representation sa August body da o nano pa nga daw isahan nyo pa ang ang City Council 3 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad di man sa aton sa ring palatuntunan. Sige no, makuan kita pakig-angot kita makabran sa aton sa ring correspondent dito sa bahin niya sang Singapore. Balikan naton to si Ma'am Rowena Sansona, no, kay kagabi ti medyo busy gid siya, no, kay after to sang meeting with the Filipino community ni President Bongbong Marcos, ti automatic to after sa to nagpanyapon sila, no, so do kasako gid may mga picture taking, no, ginpadayon o mga selfie para sa aton sa nga mga selfie sa aton sa nga mga official sa bahin sa First Family, hulat talang to kay ato na to sa iya. No, di ba? So ti ari mo makitaan gido no, sa iya selfie, nag-selfie sa President BBM, no, nag-selfie sa Presidential Son si Congressman Sandro Marcos, no? Nag-selfie sa sa First Lady, no? Kag ti amuni ang pamangkot ato sa iya nagligan mo singko ma'am ti matagaan ka tsansa nga magpakig selfie sa bahin sa presidente niya sa tinguan ko gid. Tiyari gipadala niya sa aton no ang selfie. Sa bulan nato na ano ang kuan diri no ang aftermath do kuan ba to trade jam mo no. Ang post kuan no excitement o post experience makabanan no sa aton nga mga kabomboman no nga nag meeting dito ti puno to no ang ining stadium sa pagbrigan makabaran sang sining nasabit iya nga meeting. So meet with the Filipino community dito sa bahay niya sang Singapore. Nagnami pa to kay may orchid to nga variety nga kuan species ang orchid to no nga ginpangalan kuno sa bahin sang First Lady. Kag the same time makabaran no sa bahin sang kuan no sa bahin sang presidente no sang pungsod Pilipinas. Sige no, so ti kanami kahapon puno-puno man no ang ining stadium no sa bahin niya makabaran sang Singapore. Libre pa nyapon kuno to ka biti dako-dako man tong kuan no, dako-dako man to ang to sa gani no ang gasto. Ti siling kagabi ni President BBM no, so kung gustuhon lang gusto niya gid no nga
papulion ang tanan nga mga overseas Filipino workers, no, sa pungsod Pilipinas kag diri na lang tagaan sa trabaho. Yati hindi na kamo magwa do sa bahinsang gwa sa pusod Pilipinas, dito na lang no magatrabaho. So isa pa ito kapaunan niya nga statement siya baliskad ang nagkatabo, no. So nag-eleksyon kita anay, nagboto kamo anay, no, tapos eleksyon nagpangampanya kami. Oh, so kaman sa una medyo kwan pa no last year or sini nga tuig medyo kwan pa nang hugot-hugot pa mga restrictions, ay mga napatuman pa nga mga restrictions kasi hindi ka pa yan ay pwede kagwa basta-basta, no, sa pungsod Pilipinas, no. So ang kampanya through kwan na lang, no, social media or sa bahinsang account no ni President BBM iyang page, no, ang kampanya. But ang Singapore, no, sa record sa Commission on Elections ikatatlo nga pungsod sa bilog nga kalibutan, no, nga may pinakamataas nga percentage sa pagboto sa tandem Team Unity BBM Sara. So ginpasalamatan yaman ang mga Pilipino dito sa Singapore nga nagboto sa iya. Kag nagpangampanya sa after na sang election, nga supposed to be before election ang kampanya. Sige, ari si Ma'am Rowena Samsona, balikan na natin ating Bombo International Correspondent na direkta po sa Singapore. Ma'am Rowena, magandang gabi po. Live po kayo ulit, ma'am, dito sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito. Hello po, sir. Good evening po ulit. Yes, ma'am. So, alam ko kagabi busy po kayo kaya hindi na ako naka-istorbo diyan sa inyo after ng meeting niyo with the president. So, kamusta naman, ma'am? Ano pang mga assessment ninyo na gusto mong i-share? Itong kumbaga unforgettable moment mo ito, Ma'am Rowena? Opo. Sobrang unforgettable moment masasabi kasi first time ko kasi na-meet si Pangulo nating presidente and then naiyak ako. Yes, ma'am. Okay lang. Kasi naano po ako na naipit ako na sugatan yung paa ko. Nung sa kasiksik, no? Opo. And then binikwast ako ng bodyguard sa BBM. Okay. Tapos, siyempre tayo mga Pinoy, at saka nag-promise ka sa bossing ko na magsiselfie ako na kasama si presidente nating Pangulong BBM. So, nagsigisik ako. Sabi ko kay bodyguard, sabi ko, sir, sige naman, please naman, picture lang naman ako. Oo, sabi ko, please naman. Talagang ginanyan niya yung braso ko. And then, siguro narinig ni Sir BBM, sabi niya, halika, hinila niya yung kamay ko. So, ayun po, di ba nakasend ako ng picture sa inyo na hawak ko yung kamay niya. Yes, tapos nag-selfie kasi. Tapos, nanginginig na ako that time kasi siyempre parang excited na hindi ko ma-explain yung naramdaman ko. So, ayun, blur yung picture namin eh. Pero okay lang, at least may picture pa rin kami. Tapos ayun, sobrang magulo na masaya po yung pagsalubong namin mga OFW dito kay Pangulong BBM kasi siyempre lahat kami excited dahil karamihan sa amin talaga first time siyang mamit dito dahil una niyang bisita dito sa Singapore, di ba? Yes. Ayun po. Tapos, ayun, masaya si Pangulong BBM habang nagsasalita siya from the start hanggang sa matapos yung speech niya. Ang saya-saya ng mukha niya, nakangiti siya, tapos nagpapasalamat siya sa amin. Ganon, sa pag-welcome daw sa kanya, sa mainit na tanggap sa amin, ganon, sabi niya. So, ayun, sobra, halos namaos nga kami lahat sa kakasigaw kasi nung wala pa si Sir BBM, kasi pumasok kami sa auditorium ng, nag-open gate kasi ng 2 o'clock, and then 3 o'clock pinapasok kami doon sa venue talaga. So, another 2 hours, hinintay namin si Pangulong BBM at ang pamilya niya, 6 o'clock na po. So, 2 hours pa kami naghintay. Pero okay lang sa amin, worth it naman. Hindi naman kami na nabigo. Kasi successfully na yung event po. Saka safely naman po talaga yung pagpasok ni Pangulong BBM doon sa auditorium at saka gwardyado talaga. So, yun po. Okay, no?
Pero okay lang. Kahit nasugatan po ako, okay lang. Pero ano lang naman yun. Baga, malayo pa naman sa bituka. Oo nga, oo nga. Natural lang po yan, ma'am. Natural lang po yan sa mga PSG, ano, na magharang sila. Oo. Naintindihan ko naman yun, sir. Naintindihan ko naman yung PSG ni Pangulong BBM na pinoprotektahan niya talaga si Pangulo natin. Pero talaga ako, nagipagsigisingan. Tapos sinabi ko talaga sa niya, sir, sige naman, papicture lang ako. Isa lang, sabi kong ganon. Kasi ang dami nga. Kasi maliban po sa PSA ni Pangulong BBM from Philippines po, mayroon din po sa Singapore. So mayroon pong binigay na police din. So may bodyguard from Pilipinas, mayroon din po sa Singapore. So very secured po talaga. Opo, grabe as in. Makikita nyo naman siguro sa live stream nila, di ba? Yes po. Na talagang crowded ang mga tagabantay sa kanila. So, sa kanilang lahat. Sa pag-rotate ng camera, ma'am, parang hindi kita napansin doon, ha? Hawak ka rin ba ng flaglets? Hindi po. Hindi po ba nakarotate? Hindi. Sa rotation ng camera doon sa venue, parang hindi ka namin nakita doon. Ay, sobrang dami Mayroon siguro, po. no? Ay, kasi, opo, nasa gilid po kasi kami, nasa left side po. Pero nasa Ilalim. row 4 po kami nasa row 4 kami ng bangko. Pero nakita po kami doon, tapos nag-shout out pa nga po kami. Kasi di ba, ganyan yan po, inano po yung mga camera, tapos di ba yung tagapagsalita, nilapitan niyo kami lahat. Hindi naman halos lahat, lang din siya, naglakad-lakad. Tapos kung sino yung malapitan niya, na ma-interview niya, ganon, makausap, ganon po. Pero nagsalita din po ako doon. Nandyan po sa live stream ni BBM nung pinalabas nila. Okay. Kita naman po lahat po. So, nasa gilid kami. Yes, ma'am. So, sa pagpasalamat po, sabi niya nga, parang baliktad, ano? Una yung election, tapos kampanya. So, parang kampanya daw yun kagabi. Opo, ang saya nga po ng ni BBM kahapon, kasi parang hindi politics yung topic niya kahapon eh. Parang, baga, nagjo-joke-joke pa siya sa amin, sabi nga niya, so ngayon, na tayo, mangangampanya ako ha, sabi niya. Pero nauna na yung binoto nyo na ako, sabi niya nga nun. Tapos yung nagpapasalamat siya kasi sa lahat po ng overseas voters kasi na lumabas, yung Singapore po daw talaga ang pinakamaraming bumoto sa kanya. Landslide talaga siya. Parang pangatlo, sa buong mundo? Opo. May pinakamataas na boto sa kanila ni Siya Sarah? siya po ang pinakamataas. Oo. So, anyway, ang importante po, ma'am, na kuha mo yung gusto mo. So, parang lifetime, po ito, na remembrance sa kanya, ano? Ay, opo. Talagang ipapalaminate ko po talaga yung picture namin kahit blurred. Kasi talagang remembrance po talaga yun sa akin. Tapos yun kay Madam First Lady at saka kay Congressman Sandro po. Ang bait po nila talaga. Sobrang bait. Nahawakan ko po sila talaga. Yung kamay nila kahit lang po, sandali lang po. Nahawakan ko talaga po sila. Kaya ang saya-saya ko talaga. Napaka swerte ko talaga. Kasi yung iba po, hindi talaga po sila nakapag-selfie. Marami nga po nagrereklamo nasa labas na kami. Kasi after nung venue, mayroon po kaming free dinner na binigay yung Philippine Embassy sa amin. Opo. So, hindi kami nagutom, nabusog kami, tapos mayroon pa kaming tapaw. Kasi, ang dami pong tira eh. Ang dami pong tira. So, binigay sa amin. Sabi ng mga taga-embassy, iuwi nyo na lang kasi hindi na namin kayang iuwi yun, sabi nila. So, ayun. Nakauwi po kami ng pagkain. So, hindi naman po kami nagutom. As in, especially po ako, hindi ko naramdaman yung gutom sa exciting siguro. Kalimutan Saka mo na. lang nung lumabas na kami. Opo. Pagkain na kalimutan mo na. Opo. Sobra as in, grabe. Sobrang saya ko, sobra talaga as in. Hindi ko ma-explain yung naramdaman ko talaga. Lalo na yung nalapitan ko sila. Kasi nung pag-exit na kasi nila, doon sila duman sa may kabila, sa may left side, kami doon sa may right side.
Tapos sabi ko sa mga kasama ko, kasi actually, 8 kami magkakaibigan doon. Hindi lang kami magkasabay makaupo kasi kaming 4 kasi, nauna kaming dumating. 1:30 kami doon sa venue kasi 2:00 nga yung ano. And then, sila, 3:00 na sila dumating. So, nagkahiwalay po kami ng upo. Meron sa kabila, meron sa taas. So, kami yung sa harap talaga. So, ayun. Sabi ko sa mga kasama ko, hinila ko sila, tara dito, abangan natin dito. Kasi nandyan, tapos nakita na namin, andun dami ng taong siyempre nagpapaselfie na. Tapos, mabuti naman yung mabait, yung Pilipina rin na nagtatrabaho doon sa may auditorium na nag-a-assist. Talagang sinabi niya sa amin, dito kayo, magpila kasi dito naman yan dadaan. Sabi niya gano'n. Sabi ko, sige. Tapos yun, tamang-tama dumaan na nauna si Pangulong BBM. Ayun. Tapos si Madam First Lady Elisa. Tapos pangatlo po si Congressman Sandro. Ayun po. Ang gwapo ni Sir Sandro, grabe. Ang lambot na kumata niya. Parang baby yung mukha niya talaga, grabe. Talagang huminto talaga siya. Kay Sir Sandro talagang huminto talaga siya na nung nag-selfie na kami po. Grabe, nakita nyo naman siguro ang crowded, punong-puno po. At actually may mga dumating po na siguro mga guest yung parang galing pang Manila kasi naka-white sila. Tapos wala po silang maupuan, naghahanap sila. Tapos i-offer ko na nga sana yung bandang sa amin. Tapos buti na lang tinawag sila doon sa may baba sa harapan mismo na mayroon daw pong bakante doon. Kaya yun, marami as in punong-puno po talaga ang venue, grabe. Ang ingay. Kung marinig nyo lang po talaga. Parang rally, ano? Ay, opo. Sinabi nyo pa, para talagang rally. Kung nakita nyo nga po yung video na sinend ko sa inyo, di ba, sumisigaw kami ng BBM, gano'n. Sobrang excited at saka sobra po ang saya. As in, hindi ko talaga masabi kung hanggang saan yung kasiyahan ko. Hanggang ngayon parang nakikita ko, na-imagine ko pa yung nangyari kahapon sa amin doon. Siguro ang bango ni Sandro, ano? Ay, opo, sir, ang bango, grabe. At saka si Pangulo din po, ang bango niya. Tapos yung kutis nila, Diyos ko, parang, alam mo yung parang baby na bagong silang, lalo na si Sandro, Diyos ko. Tapos yung mga tao doon, hindi talaga maiwasan. Sabi nga ni Pangulong BBM, ano ba naman, pati ba naman dito, Sandro pa rin. kasi may nagsisigawan talaga na, I love you, Sandro, pakasalan mo ako. Gano'n. Katulad nun sa rally ba? Kaya nga, sabi ni Sir BBM, sabi niya, eto na naman di ba? Siguro narinig niyo na itong mga sinabi ko noon na yung payo ng mga bagulang sa akin, na kapag ako'y tumayo sa akin sa entablado, wag ako magsama ng mas magandang lalaki sa akin, gano'n. Kaya yun, parang, alam niyo yung kausap niya kami kahapon, parang, yung parang barkada lang niya kami, ganun. Tawanan. As in, makikita niyo po talaga sa mukha niya yung expression ng mukha niya mula ng nag-umpisa po siyang magsalita hanggang patapos po. Nakangiti lang po talaga siya. Grabe siya, as in. Sobrang bait po ni Pangulong BBM. Opo. Okay. Sige, anyway. Siya 1 oras po yung speech niya, sir. 1 oras. Sige, anyway, so isa rin kayo sa mga sinabi niya doon na totoong hero, no? Kayo yung isa sa mga may mga malaking ambag rin sa ekonomiya natin, yung mga remittances po ninyo, no? Totoo po. So, I'm proud to be an OFW po talaga. Sige. Ma'am, congratulations sa iyo again. Maraming salamat sa pag-share mo ng eksperyensya mo. Opo. So lastly, baka may mga greetings ka po ulit na Ma'am Rowena. Opo. Diyan na lang po sa amin sa Zamboanga City. Mga daga Zamboanga City, buenas noches. Manmirahan kita na January, bolbillo, especialmente kung din yung mga pamilya, ali, kung din yung mga hermano y hermana. Manmirahan kita na January, bolbillo, ali. And sa lahat po ng OFW dito sa Singapore, at hindi lang sa Singapore, lahat po ng bansa. Mag-iingat po tayo lagi. Dahil katawan po natin yung puhunan natin sa ating trabaho. Yun lang po, sir.
Maraming salamat ulit, Ma'am Rowena. Keep in touch at magandang gabi po. Ingat po. Thank you po, sir. Thank you very much. Sige, salamat. Ma'am Rowena Agustin Sanson. Ano ba ko ito ginasansuna, no? I'm sorry again. Sanson kali, no? Katon nga international correspondent, no? O grabe, tears of joy to ni ma'am. Pauna niya nga hambal, no? Kay napilasan sa kamot. Ari ding kamot niya to, napilasan. Forward sa ako, no? Mayari ko din. Sige lang. Pero amo to importante nga ang amon na gambag ito nga daan nga paglisensya nyo. Pag nakatapos lisensya na gambal ang amon. Sige. Okay, punta ka siya. Tapos mag-selfie ka, ha? Ati na tuman niya gid. No? Malawig pag inisa sa amon niya. No? Sobra pulo sa tuig mo. No? Sa iya sa ring amon, 15 years na sa Singapore. No? So, mas palanggaon pa sa amon niya kay na tuman niya gid ang sugo sa amon niya. Mag-selfie sa aton presidente, ti mga unforgettable moments na. Nga lifetime naton yung makabanan, nga nagakabuhi kita, nita na malipatan ang mga memory. Especially nga ti solid BBM Sara, sila nga naan. Singapore is the third country sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan, no, nga may highest vote, no? Last sa absentee voting, again pregon last May 9 until June 9 of 2022, isa ka bulan ina kay absentee voting ni emo, no? So ang counting ti ongoing o tapos election sa aton, pero sige pa sa binutuhay, pero gasulod maboto sa mga FWs. Di amo na daalan slide victory man na to ang Team Unity sa Singapore. Sige, no? So oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 23 minuto sa kaligan sa takdang alas 8 sa gabi. May ma-report pa rin sa Anton si Bombo Dennis Rubica, Bombo Cherry Grace Santillan. Pero balikan na ito nina. Kita na yung mga panumdom. Stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months at bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family,
friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin Nga pagpalagan, 48 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. This time check natin si Bombo Dennis Rubica. Reporting ikan sa Negros Occidental, provincial capital. Ang Fort Trans, no? So dito makabanan sang salary increase. Salary wage increase daw ang hindi matag subong tuig. So no, sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Okay, sarbay mo sa report ni Bobo Cherry Grace Santillan, no? Ang update sa encounter tabo dito sa bayan sang syudad sa Galungan, sakop sang probinsya sang Negros Oriental. Sige, no? Rabi hontang aton sa mga reporters, ano? Kay ti pikiti kita sa oras. No, diri makabanan sa aton sa pagpalaga. Bombo Dennis, report, please come in. Bawa po sige na pasalig ko yung pasiguro karon ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga sa masunod nga tuig Bombo Pons, no, despite sining aton karon manubo nga mabaton nga national tax allotment o kung irabi from the national government kaya tinam nag-report mo po iban mo ang aton nga national tax allotment mga almost 800 million ang mabuhin sa aton sining annual provincial budget for next year. Despite sining bumpon siya nagpasiguro kaina ang aton nga provincial administrator nga ang fourth tranche next year, fourth tranche nga saka sa sweldo sa aton nga mga provincial capital employee next year igahatag gid Bombo Pons, na unang pagpasalig sa atong provincial government nga ihatag ini sa mga empleyado sa provincial capital, na kay sa next year tanga budget ang pagnubo sa aton nga national tax allotment data niya buhinan sa budget sa MOOE, na maintenance and other operating expenses sa aton sining tagsa ka mga departamento sa ining
sweldo kag ining saka sa sweldo sa aton mga probinsya kapitulo kati bumpos lainay mo based sa salary standardization law, no, sunod sa kay Attorney Diaz ngati hindi niya pwede nga makuan nga mapurnada kay lainay ya, no. So ihatag na sang aton nga provincial government bangod sa nagalibong funds sa aton nga presidente sang PACE na si Rene Lolas Cherry nagapahayag naman sa pagpasalamat sa provincial government naton nga despite sining mga crisis tabi karong ekonomiya wala gidya ginatagaan gyapon prioridad, no, ang sweldo sa aton nga mga provincial capital employee casual kag on regular kag casual naton nga mga empleyado almost 3,000 bilog nga probinsya ang aton nga mga regular kag casual employee bombo pons kay ining for actually pons sa pahayag ni Attorney Diaz nga ang third tranche this year sang last July lang naprobahan mo sa aton nga sangguniang panalawigan, no? Ang third tranche, no? Then nga next year probably by July mahatag ta naman kaya hindi ni pwede nga hindi gid paghihatag sa aton nga hindi pwede masakripisyo, no, ang benepisyo sa aton nga mga provincial capital employee. Pamatihan ta bumpon si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. In fact, ang aton nga ni nga third tranche grant na ni Gov pag ni sa sanggunian sa Senate July. Third tranche subong na nasugod na ta July 1 until the end of the year. Depende kay may ara schedule, depende sa imong salary grade hindi precarious. But I think ang ma-beneficyohan sini ang sa lower ranks sa middle managers. Next year, July man, hopefully, yes. Because ang aton nga economic problems are also borne and shouldered by the employees themselves. So, iyan na nakalo mandate that the LGU should allocate sufficient funds for compliance. So, ubrang tana, no? And to prove si Governor Bong Lacson really looks after the welfare of the employees of the provincial government, ginatigaan tagid na attention kag budget. So we will also help our employees absorb, no, the economic difficulties that we are facing by giving what is due to them under the law and over the law, no, above the law. Kaya pagkikita sa mga benefits inatag sila such as mga libreng sakay. So far, it's very successful. Ang aton nga mga vehicles are really fully occupied, no? They have already expressed their gratitude sa provincial government, to Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer and the Second and Panalawigan, because makasave yun sila on a monthly basis mga 2,000, no? That will go a long way in terms of their groceries and other needs, no? Basic needs. Bobo po si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, gapon ang kaayuhan, no, para sa aton ng mga provincial capital employees. Bompons. Sige. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial. Inis Bomboden ni Ruby Capras Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige. Damang salamat sa report ni Bombo Dennis Rebica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos. Nakaligid sa taktang alas 8 sa gabi. Sa ito pa report ni Bombo Cherry Grace Antillan, follow-up lang garo Bombo Cherry sa kuana, sa encounter. No, nagluntad kaina sang aga dito iya makabaran sa bahin sang Giulngan. Sa Sitio Manlibod, Barangay Trinidad, sa siyudad sa Giulngan, Negros Oriental. May isa to ka miyembro sang NPA napatay pero nakilala na nusubong. Sino ining NPA nga nakilala sa aton nga mga militar, may konfirmasyon diri si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang aton sa niyang
303 Brigade Commander sa Philippine Army. Update sa saning report sa patrol si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, please come in. Bombo Pons, no, nakilalaan na ang nabatay sa nagluntad nga engkwentro sa Sitio Manlibol, Barangay Trinidad, Syudad sang Gihulungan sa Negros Oriental, Caina sa Aga. Ini siya ginkilala nga si Greg Cantila, kag ini siya miyembro sang Special Partisan Unit. Kag ini siya man ang head sang Section Guerrilla Unit sang CN1. Kag madumduman naton Bombo Pons, no, santo sa report sang 62nd Infantry Battalion, nagpasigayon sila sang operasyon matapos nakabaton sang impormasyon nga may grupo sang ginaaligar nga mga rebelde nga nagapangwarta sa nasambit nga lugar. Nagresulta ang operasyon sa enkwentro sa tunga sang mga katapo sang 62nd IB kag walo ka ginaaligar rebelde nga ginapatihan naka-enkwentro man sa mga soldado sang Agosto 16 kag 17 sa Sitio Cambairan sa nasambit nga barangay. Naglawig ang enkwentro sang 5 ka minutos kundi napatay ang isa ka rebelde nga si Cantila kag nakumpiskar ang isa ka kalibre .45 nga armas luthang na may mga bala. Mga bala sa kalibre .38 nga revolver kag iban pa nga personal nga kagamitan. Samtang wala naman sang nahalitan sa mga katapo sa militar Bombo. Okay, ti amo nang pasalamatan naton kay subong proactive ning ginapatigayon nga operasyon sa aton nga mga militar, no? In short nga mas mayo na nga sila makabinta sang sa sila ang bintahan sa mga NPA rebuilding ini. Yes, Bombo Pons, no, mas mayo nga nakilalaan gid naton ang napatay nga nagluntad sa nga enkwentro Bombo Pons. Ti amo ning gusto ta nga may enkwentro, may mga mapatay, no? Siyempre hindi ta gustos ni. Ti ang gobyerno dugay-dugay nang panawagan ini, pero ti galing kay ila man ay diretso. Ti wala na ti pasensya na ilang kon may mga malain nga matabo kasubong sini, ti isip naman ta sang patay, Bombo Cherry. Sugid Bombo Pons, kaya lain man nga may perme lang nga enkwentrohan ay sa tunga sang NPA kag sa aton nga mga army Bombo Pons. Oho, ti pamatian tabi si Kwan, si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kaya na aga, no, may kontro ang elements ng 62nd Infantry Battalion. Tungod nga, nakabaton gyapon sila sa mga report sa mga civilian dito sa may Barangay Trinidad. Regarding ini sa presensya ka, sa mga armadong NPA nga, nag-extort sa ila. So, conduct ang atong tropa, sa wala natin medyo area. Medyo na clear ng mga areas dire. So, nagtatangan na magbalik ang mga NPA dire. So, nagluntad, ang enkwentro, mga around 7:30. And may nakatay, sa enkwentro nila, more or less, mga 8 man ako nila. Pero suspect atong tropa, mga 8 ng enkwentro nila. So, dali lang silang enkwentro, mga more or less, 15 minutes. So, after the encounter, din dito sa encounter site na, kabayaan sa Neopod, yung isa ka NP, lalaki, pwede na ka-recover atong tropa, isa ka 45 pistol, isa handle radio mga belongings ng other documents area, and nakilala ni after nga ma-identify, nakilala ining tayong NPA nga si Greg Cantila. So sa initial list natin nila si Greg Cantila, Aka Jordan, siya member ni siya sa SPARO, ng Special Partisan Unit sa Central Quezon, that ang mga other information, hiniabot ang mga nabato natin, daw mo ang head sa Section Guerrilla Unit. Siyang sa N1. Intisal mo pero list na mo dito, isa member siya sa Special Partisan Unit, ang NPA, especially under sa Central Negros 1. Pero may mga information na nag-alabot mga according din ng currently, siya ang head Special Guerrilla Unit, ining si Greg Cantila. Kamo nang update, going down forces ang atong tropa, based dito may mga nakita mga bloodstains of side. So, kamo naging forces ang atong tropa. Parewag yun pa mga kwento nila ng NPA. So, Bombo Pons, nabatian nato ng pahayagikan kay Commander sang 303rd Infantry Brigade Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sige, salamat gid Bombo Cherry.
Ini ang brita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Reporting ikan sa patrol follow-up sa siring encounter. No, sa 60-second IB kag sa magatapo sa rebuilding ng people sa amin, nakilala na ang NPA nga napatay kay ina sa aga sa enkwentro. Ang update kay development na patendri sa pila ka mga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod. 1 minuto na nakaligid sa tak ng last 9 lang alang tempo naton. Miyerkules kita subong iyang presentasyon pet sa 7 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Kag sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabiling kita mga kabanan nga 109 días na lang Pasko na. Sa Santos Rosario, ang inyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbaramkon sa gahom sang Espiritu Santo.
Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ni Diyos si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babaye nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow.
we pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,